nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo, bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo, bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa, kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanggit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Bistado! Talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong Mga kabyanan sa liwat, may aga naman sa inyo tarantanang. atong Good morning na sa bilog nga Western Visayas. lagdat. May nga gagit sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton siyudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Idol John Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kapulot, makasigurado Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. ang problema. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. John Kapulot, Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. puson Sa kay mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa Marabutan siningaton nga pagwaragwag. isyo, di onas ang pagpagko. Sa inyo tanan mga kabistado, may nga gagid. Kag welcome na ha. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. Upos kita Bistado! atong mga handong. Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad. Ubat kita nga magatalakay isang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day. Sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, manginkaupon mo naton karon ang mga report na ka-informasyon na gikan sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan sa ila mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Sa kinandan ko naman yung kabistado, Idol John Aluhado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado, today is Friday. Wow, thanks God. It's Friday. It's 13 na kita subong nga edisyon, no? Friday the 13th gali subong ho. Sa mga tigulang pa mag gani mga kuan abi no, mga pizza 13 nga Martes, mga pizza 13 nga Biyernes, ang mga druwadi o kon mga ano panawagan ng iban pag nga isa ka term magiwa sa druwadi, mga kabistado, mga kuan mga disparates sang mga katigulangan sang una kay Idol John Kapulot. Alamak na korupsyon, iya nga tapos. nga basta Biyernes gani kuno, Kapulot, basta Biyernes gani kuno kag natuon sa adlaw sang or sa bulan or sa Pietsa 13, di onas ang pagpagko. dapat kuno Sa syudad, hindi magsagi kalagaw ang mga kabataan, magsagi kalagaw ang mga tawo, ila binigid kun mga utong adlaw kag mga hapon. mga handong pasanong Kay
kay masyado kuno kariit. Ina kung sa mga uma-uma na, kung sa mga kamalaman bla. Sa mga uma-uma kag sa mga kamalaman, mga kabistado muna. Nga kuan kuno inang mga disparates na sa ngato sining mga kamalaman nga basta gani kuno Biyernes kag natuon sa Pizza 13 ang Biyernes. Mga kabistado, amo na sa ang ginahambal sa ngato sining mga katigulangan. Kaya dapat hindi sa gilagaw, hindi sa gisang sang gani kuno magkuan ka, magpanapas kahoy kun ano da. Hindi gid kay may mga disparates damo kuno sa mga taglugar nga nagalagaw. Mariit kuno mariit. Sa una pa nagaling nga chimpo. Subong yung mga kabistado, way na o hindi bla. Hindi na saya uso mga muamo na. Damo na gani kalabot sa bulan. Ang Mars gani plakad daw, dalapit na malabot man sang mga kuan mga scientist. No? Damo na kalagaw sa bulan to. Pati adlaw kung nila mainit, nalusubo na sang mga kuan. Hindi bla. Nila matunaw imo nga spaceship abi nga dalon to adlaw pwede lang madala makatuan ng adlaw ano ayhan bulan nga mga kabistado katuan na iban nga mga kwan iban nga mga planeta na pangkatuan na sang iban nga lugar hindi ba iban nga mga planeta nga nakatuan tanan kaya mo managurong ginahambal nila siguro na mga UFO bla ni mga UFO ni kon hindi saya ungka flyover osmoda. Sigurado. UFO na saya mga unidentified flying object. Kasi pala kung mga dito manahalin sa iban nga kwano, sa iban nga kalibutan da. Kasi dito mabla sa iban nga halin nga kwan nga planeta. Nga nagkadto madisaton ka maglantaw sa sitwasyon sa ngato sining lugar no. Managuro no, kay manti kita mo managnahimo ta mo. Sakay kita spaceship pagkatapos kadto tato sa iban nga mga lugar. Katuan tang bulan, lantawon tang bulan kung anong itsura sang bulan. Katuan tang bituon kung anong itsura sang bituon. Katuan tang iban nga mga planeta, lantawon tang kung anong itsura sang Pluto, kung anong itsura sang ano pagina no. Kaya nga aton planeta di planet Earth mo. Kaya mo na sa mga kabistado nga ti mga disparates nga hindi nga ginahambal nga basta Biyernes gani kag nakatuon sa Pizza 13 di malas. So hindi gani wala labot nga di malas na ay kuan pa may mga kababalaghan nga nagaluntad may mga mariit do medyo inang mariit kuno abi tapos damo sa mga taglugar nga nagalagaw hindi man natuod gura kaya ti kung may ara na ti tani dugay na hindi bla pro galing kita aton iagapati kita sa aton nga mga katigulangan kaya menti amo niyang mga pagpati sa aton nga mga katigulangan kung sa bagay kung hindi ka magpati base kung magtuod kung ipirdi ka gid pero kung magpati kabisan hindi tuod pag hindi magtuod way ka man pirdihon o hindi bla pati na lang ta kaya nga way kita pirdihon kung hindi magtuod kung magtuod siya ti pirdi kita kung hindi ta magpati hindi bla nan patin lang ta way mata pirdihon kung magpati ta o hindi bla sinami gid gani kay ti mahalong kagid mo kay man sana sa mga ginagamit guro sa mga malam nga muni mo to maglagaw may mo to kay guro para pahog man si imo parang hindi ka maglagawan o hindi bla oras na ton mga kabistado nakalabo na kita sa 32 minutos na nakaligat sa alas 11 diri kita karon sa aton nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information mga dalagko na nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon diri sa ato sining nga pagpangalagad diri sa Bistado program mga balita kag lokal kag nasyonal nga aton pagatalakayon daw nahipsan lang mga kabistado ang pag-dismiss sang kuano sang kaso bla sang bata ni DOJ Secretary inang Buying Rimulya no ang kaso bla nga marijuana bla to high grade nga marijuana nga nakapangalan sa iya nga ginpadala diri sa Pilipinas bla dumduman nyo kag puwerte ka dasig-dasig pa sang pag-file sang kwan puwerte pa ka dasig-dasig ang pag-hearing ang iba niya galabot ya tinuig iba niya galabot ya tagpila ka tuig mga kabistado ang hearing sang mga kaso illegal drugs pa naman ang ginakaso nga ini galabot ya tagpulok tuig 20 tuig antes madesisyonan ang iba niya galabot mga tabi limak tuig o pulok tuig no
antes madesisyonan ang kaso may kang tanan sa illegal drugs nga ini. Pero ang bata yan ni Boyeng Rimulya Moriones ti garapon sa Tisima 3 lang yak bulan mo. Pagkatapos pagwa sang resulta dismiss ang kaso. Kaya ang kaso to bangod sa ginatawag naton nga mga technicalities naman to kuno ang ginhalinan kung nga naging dismiss ang kaso. Por iso mga kabistado. Kung sa mga in-Espanyol pa por iso. Daw mapati na kita mga kabistado sa ginahambal, no? Daw mapati na kita sa ginahambal sa aton sini nga mga kauturan nga ang hustisya diri sa Pilipinas para lang sa mga manggaranon kag sa mga pudiroso. No? Pero kung wala kay mo manggad kag way kay mo puder, base madisgrasya mga kabistado, bisan wala ka sala, madisgrasya, mapriso ka, mabilanggo ka, kag base kung masintensyahan ka pa sang silot nga kamatayon o kung pagkabilanggo tubtob mintres ka ubuhi. No? Amo na kung nga ang way ka tadlong-tadlong kag way ka ayad-ayad sa ato sila nga pangabuhi sa Pilipinas. Bangod mga kabistado nga may posibilidad tuod ini ang iban kung kaisa nga mga istorya nga may ara nga mga priso o kung mga nabilanggo mga kabistado nahatulan sang pagkabilanggo nga wala gali sang sala bangod kay wala saya sang kapasidad nga magbayad sang labting nga abogado kag may posibilidad nga ang inkwentro ya perfect damo kwarta. Di ba? O maning isa sa mga kwan nato mga ginalantaw nato lang tawa nyo bala ang kaso mga kabistado illegal drugs. Ang kaso nga illegal drugs Moriones ti garapon sa Tisima 3 lang bulan dismiss. Di ba? 3 lang bulan dismiss. Listingan tabi o kayo ng tanan-tanan abi nga mga korte subong. Lan tawon tabi. Kung may ara nga kaso sang illegal nga droga nga 3 lang bulan dismiss dayon be. Hindi ba? Dahil kay manti pinasahe. Kay ini siya bata sa DOJ sekretary. Lalabot sila nga bata na sa sang DOJ sekretary. Lalabot sina pwerte pagdamo kwarta. Granon milyonaryo. Amo na sang rason mga kabistado na may posibilidad pwerte dasig sang pangga sang kuan gin ano pa no sinay speedy trial na siguro ang kaso ni. Amo na kung nga nga dismiss. Yun, istigara po ni Santisima. Hindi bla? Nan. Amo na siyang kung kaisa nga naghambal kita nga ayahay. May posibilidad siguro nga gusto man ginahambal sang iba naton sila mga kauturan nga nangin biktima sang injustisya mga kabistado. Nga bisan wala siya sang sala, yan na piso siya. Pangod kay kontraya, pertek damo kwarta, lalabot sila pudiruso pa. Or may posibilidad man mga kabistado nga may ara man nga mga kwan nga mga supposedly dapat ini sila ang mabilanggo, dapat ini sila ang mapriso bangod kay naghimo sila sa katuntuhan kung galing nagkala-dismiss ang mga kaso nila hindi sila magkarapriso bangod mga kabistado kay wala labot sila nga damo na kwarta pudiroso pa. Hindi bla? Di laban-laban amugid na amo na kun nga kwan kita nagalantaw na kita nga daw mapati na kita sa ginahambal naton mga kabistado sang ato siniiban nga mga kauturan nga ang hustisya diri sa aton sa Pilipinas madamo-damo kwarta kag papuder-puder pag wala kay mo kwarta di disgrasya ka to kato sa bilibid prison. Pero kun wala kun may kwarta ka bisan ano kadamo sang kaso bisan ano simo katunto na posibilidad nga hindi ka mapriso mga kabistado bangod kay wala timo tikwa bangod kay raket timo kwarta lalabot sina pudiroso ka pa. Hindi bla? So na sana na tabunan nga natabunan ang isyo parte sa kay Boyeng Rimulya. Partes bata ni Boyeng Rimulya kay nag-concentrate kita mga kabistado sa announcement ni DILG Secretary Binhor Abalos nga parisainon pa-filon sa ilang courtesy resignation ng ang mga general kag mga kernel diri sa bilog nga Pilipinas. Amo ginanatabuan nga ginaparesign ginapa-courtesy resigned ang mga kernel kag mga general sang aton sining pamunuan
bangod sa isyu parte sa illegal nga droga. Bistado! Mga kabistado, o hindi bla? Bistado! Tikun amo sina nga kaso tinga nga tatay isang bata ni nga si Buying Rimulya nga way pagpa-resign na ni LG Secretary Binhor Abalosaw. Bistado! Kaya ang bata ya may involved sa illegal drugs. Bistado! Siyempre tatay makuan ginagkait siyempre ara sa DOJ. Bistado! Sino abi nga mga huwes ang hindi mahadlok sa DOJ Secretary man. Bistado! Kuryonis ni Garapon ni Santissima o. Bistado! Kung ikaw huwes hindi pa pag-dismiss kaso sa bata sa DOJ Secretary. Bistado! Ay. Bistado! O hindi bala? Nan. Amo ina mga kabistado nga to sini nga mga nakita nga sitwasyon subong tingala kita. Bistado! Nga pagka-dismiss mga kabistado sang kaso sang bata ni DOJ Secretary Buying Rimulya. Bistado! Kaso ya malato tinulada nga Bistado! inang high grade nga marijuana ang Bistado! na recover nga sa diin nakapangalan ini sa iya sini nga pangalan sa bata ya. Bistado! Halin dito sa ibang lugar mga kabistado. Bistado! Ti supposedly ba damo-damo naman tani ito mag-tiriyog kalimutaw kung mga way ma-confiscate to. Bistado! Malaban damo-damo naman na tiriyog kalimutaw sa tumong. Bistado! Singgit naman sila makanta naman sila makanta naman sila nga nagadalaga nagatiyog ang kalimutaw. Bistado! Nagadalaga nagatiyog ang kalimutaw. Nagapungko nagatiyog ang kalimutaw. Tanglas langit tuko sa duta tiyog ang kalimutaw. Bistado! Nakanta tagro marap to kabalo man ko magrap mong ala Andrew Ibla. Bistado! Mga kaabyanan, lantawan ninyo ang mga adiktos nga bata ni Buying Rimulya, nagadagan ang iya nga mga mata, nagatiyog ang kalimutaw, tangla sa langit, tunglo sa langit, duko sa duta, nagatiyog ang kalimutaw. Bistado! Bistado! May beatbox pa ba? Bistado! Meron din na siguro meron din na kung magkomentaryo, guro makuan mo marapper na siguro ay no. Bistado! Bistado! Mga kaabyanan, inyo pamatian ining akon kumpuso, may kaangtanan sa kaso ni Buying Rimulya, ang bata ya nga napriso bangod sa marijuana ging dala kaginhatag sa iya. Bistado! Ginadala tala ni sa langulango mga kabistado kay man nga. Bistado! Seryosohon mo ni, muriyon si Grapon ni Santissima, maugtas ka lang ni mapatay ka sa ugtas ni sa ila. Bistado! Abi nato nanay kun mangi matarong ini nga to sini nga pang gobyerno sa Pilipinas mga kabistado kay Bistado! abi tanay mangin matarong na ini kay nadudla na ni sila sang Bistado! time sang una nga ang tatay ni President Bongbong Marcos mga kabistado. Bistado! Kagi na nga ginkwan nga gin protestahan. Bistado! Palayas diri sa Pilipinas ti subong daw si Bistado! sige kabay pa ulaton talang base kon magbag-o pa man ang pamisaro niya. Bistado! Natula ang kaso may kabistado way makwano. Bistado! Way ma-digest ang kwano wala ma-digest may kabistado ang kaso nga Bistado! sang bata ni DOJ Secretary Buying Rimulya may kang tanan sa high grade nga marijuana nga Bistado! nadakpan sa iya mga kabistado hindi bla no latawan nyo ba natabunan ini ang kaso sang bata ni Buying Rimulya. Bistado! Bangod sang pagpa-resign sang mga 300 ka mga kernel kag mga general. Bistado! Sang aton sining administrasyon, bangod sa ginatawag nila nga involved sa kaso sa illegal nga droga. Bistado! Involved sa kaso sa illegal nga droga. Bistado! Natawan nyo bla si Buying Rimulya, bla Moriones si Grapon ni Santissima. Bistado! Nadala tala ni sa langulango, nadala tala ni sa krukanta ni kaga gani marap na siguro no. Bistado! Ganito nga aton nga rap bagula. Bistado! Mga kaabyanan, kung gina ni beatbox, beatbox. Mari kay para nga matalupangdan nila kay kon komentaryuhan tani nga dulo-diretso gid nga daw seryoso nga komentaryo ne. Bistado! Kabistado hindi sila katulupangod, mambal sila nga aran mano seryoso waswasan niya naman tudo. Bistado! Bagyo talang guro sa beatbox ni kaga sa Bistado! panahon siniyon nang sa kuanay sa rap siguro nga kanta no. Abi nyo Why ko niging sulata diretso na lang niya no. Bistado! Mangita ko ni guro assistant nga manog pulpog
mga kababayan ko, gusto ko ibalita sa inyo. Bata ni Boyeng Rimulya, DOJ Secretary ni Bongbong Marcos. Ginkaso, ginpasakaan sang kaso sa pagbaligya sang marijuana. Pero 3 ka bulan gindismiss ang kaso kay ang bata nga baliwana gabaligya sang marijuana ginbakapan. Masyado ka peligroso, masyado ka misteryoso. 3 lang ka bulan na dismiss ang kaso. O kaya nyo ang tanan nga mga korte kung may ara nga kaso sang illegal nga droga nga 3 lang ka bulan na dismiss na. Mga kababayan ko, yes! Woo! Kampiyon! Pistado! Na imo antabi kanta ni no. Pistado! Tapos may gitara-gitara pa. Tapos may beatbox pa. Kamo ba lang aton lang tanan. Pistado! Pero nisti nga po ni Santissima nga klase sa pangabuhi ng aton sa Pilipinas ni. Kung iban gani yung mga kabistado nga mga kung iban gani yung mga kwan nga mga daw ordinaryo nga mga tao. Pistado! Kadugay-dugay katama sang kaso. Ang iban kabalik-balik lang sa korte. Ang masakit para sila dira. Pistado! Kay samtang nagalawig ang kaso, nagamanggaranon ilang nga mga abogado. Pistado! Kaya datin mga kabistado mayara nga ano pa naman sila gani ng appearance fee. Pistado! Kada appearance mga kabistado lang tawa niyo bala kung ano. Pistado! Dako ang ginapangayo kag ginabayad sa mga appearance fee sa mga abogado. Pistado! Kinabot na pila ka tuig nga sige lang nga abunar kag sige lang nga bayad ka mga kwan. Pistado! Ka mga ining mga ginpasakaan sang kaso nga ini. Pistado! Pero mga kabistado lang tawa niyo bala. Bata Boyeng Rimulya ya 3 lang bulan dismiss na ilang kaso mong pritik dasig. Pistado! Speedy trial, pwede man lang mahimo nga speedy trial. Di pa nga iban nga mga kaso, di nga gabaragtik nga nagakwan. Pistado! Nga gabaragtik ang mga kaso sa mga korte. Pertik dugay-dugay mga desisyonan. Pistado! Husto nga man ginahamban nila nga justice delayed, justice denied. Pistado! Amo na nga katabo mga kabistado sa kanamo sa mga kontrobersyal nga mga kaso. Pistado! Nga perte kadugay katama i-dismiss, perte kadugay katama desisyonan. Pistado! May ultimo libel gani kilabot kung kaisa ang hearing, libel nga kaso Pistado! Kalabot ang hearing tag 5 tuig, taglabot tag 10 tuig. Pistado! Tuman ko akong kaso sa una 2003 pa. Pistado! Filean ko kaso 2003 mga kabistado. Hindi 2006. Pistado! Infilean ko kaso 2006 mga kabistado. Kasong libel. Pistado! Dito sa may syudad sa Roas, 13 counts of libel ang ginfile nga kaso sa akon. Pistado! Ikaw ma-dismiss mga kabistado isipabla 2006 gin-file ang kaso. Pistado! Ikaw ma-dismiss ang kaso 2016. Pistado! Natawan nyo kung pilag tuig gabi. Pulok tuig nga balik-balik ko sa Roas City Trial Court. Pistado! Regional Trial Court sa Roas City may kabistado. Pulok tuig balik-balik ko to. Pistado! Para lang nga mag-appear sang kaso ko, bangol kay kung hindi ka mag-appear, padagaan, palalaan ka naman warrant o bares, mahilag kung warrant, pero inang alias warrant o bares, pa hindi ka na pwede ka piyansa. Pistado! Pati piyansa mo, kansilado pa. Pistado! Kinala makadto kagid. Amo na ka, kwan? Pistado! Amo na makalilingin sang ulong parte sa mga kwan sa mga hustisya na hindi minsindihan. Pistado! Tapos iya ahaw lang gid na nga libel nga kaso. Mga kabistado. Pistado! 2006 ako ginpasakaan kaso sang libel, hindi ko na paghambal kung sino to mga nagpasaka sang kaso sa puro 13 counts of libel. Pistado! Ang ginfile nga kaso sa akon sa Roas City sang una during the time sa nagapangalagad kita. Pistado! Ilang komentarista kag nagpa-number 1 sang istasyon sang inang Roas City to. Pistado! Istasyon nga ginubrahan ko to sa Roas City. Pistado! Dominant number 1 sang una na to sang ato ko tong nagaprograma. Pistado! Ti mga kabistado, ginpasakaan ako kaso 2006. Igo ma-dismiss 2016 pungko na tatay Digong Duterte bilang presidente. Pistado! Pila ka tuig ang nakaligad antes ma-dismiss. Pistado! Ladies and gentlemen,
pulo katuig ang balik-balik ko nagkarainas ang akong nga sapatos. No? Sang balik-balik sa Roa City Regional Trial Court para gid lamang Bistado! nga mag-atubang sang kaso ko mga kabistado. Bistado! Ahaw mala na nga libel mga kabistado. Bistado! Ariyo, kaso marijuana, high grade nga marijuana, 3 lang bulan, dismiss. Bistado! Tanyo lang na, kung ano? Moriones, tigarapon ni Santissima. Bistado! Nakuan lang, na ano lang gid, na tabunan lang ang kaso nga ini. Bangod sang pagkontrobersyal sang kay 300 ka mga koronel kag mga general Bistado! nga ginpangabay sang aton nga DILG kag sang administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr. Bistado! nga magpasa sang ilang nga courtesy resignation. Bistado! Tagibanto do si Into man nagpa-resign man. Bistado! Ti anong matabo kung mag-resign ka? Bistado! Ang matabo sinadira pang imbestigaran kamo kag mabalaan kag mapamatud-an nga kamo ang Bistado! mga kaso or kamo ang kamo ang Bistado! ginatawag naton kag ginakabig nga mga involved sa illegal nga droga nga mga kernel kag mga general. Bistado! Automatic batunon ang imo nga courtesy resignation. Bistado! Pero kuno ang report bayaran man kuno sila sang ilang nga mga retire kay pa-early retire sila. Bistado! Anong matabo pasakaan sila kaso? Hindi, wala takbalo kung pasakaan la kaso. Bistado! Pero sa pagkamatud dapat para madudla pasakaan kaso para nga iban nga mga general ka mga kernel hindi na magsunod. Bistado! Kay base karon sa ulihim mambala mga kernel ka mga general nga maka-retire matali gyapon bisan na bisan mapamatud-an nga naga-involve ta sa illegal drugs. Bistado! Kasi kung di duplikabit makuha kita kwarta sa illegal nga droga, maproteksyon kita sa kwarta sa illegal nga droga. Bistado! Makuha kita milyon-milyon nga kwarta halin sa illegal nga droga. Bistado! Kung madakpan kita, ma-early retire lang kita kay hindi man tapagpasakaan kaso. Bistado! Lalabot sina, hindi man gani pag-i-involve kag ipakita ang itsura ta di. Bistado! Kag hindi man gani pag-ipalayag kay hindi man gani kita pag-ipaidalom sa inang pagpakahuya. Bistado! Di kundi tuduhan ta na lang pangurakot siyang kwarta. Bistado! Agin sa illegal nga droga kay kon madakpan ta kag mapamatud-an ipa-early retire man tagyapon ti may kwaon mo tagyapon nga milyon-milyon sa aton retirement benefits. Bistado! Di nang ustisyada kumagamos na. Bistado! Nan amo ina mga kabistado ang ginhalinan kung nga wala na madumduman ang kaso ni sang bata ni Boying Rimulya. Bistado! Nga gindismiss sa sulod gid lamang sang 3 ka bulan. Bistado! Ako niya mga kabistado gahambal lang kuya sang kamatuoran. Ako ya mga kabistado ginahambal ko lang ang matuod, ginasugid ko lang ang matuod. Nga ginahalimbawa, amo na ganing ginahalimbawa ko sa inyo. For almost 3 months, kaso high-grade marijuana, illegal ina diri sa aton sa Pilipinas. Ang high-grade nga mga marijuana nga ini. Pagkatapos sa sunod na sa 3 bulan dismiss kay bata saya sa DOJ secretary. Bistado! Number 2 mga kabistado, kay tungod nga manggranon sila. Bistado! Di nga mo niya kay pigado kami, akon pigado ko, sa Luzon ko pangita, inugpiansa ko para sa akon kaso nga haw nga libel malang ni. Bistado! Kag nagkala-libel malang ganing akon nga kaso, bangod sa akon nga pagpangapin sa mga pumuloyo. Bistado! Bangod sa akon nga pagpangapin sa diretso kag sa prinsipyo sa ato sini nga mga pumuloyo. Bistado! Pagpangapin sa mga ginadaog-daog naton nga mga pumuloyo. Bistado! Ginatuban ko mga kaso nga ini. Bistado! Inawa ko pagani kapangita kay piyansa ko para nga hindi lang ko mapriso. Bistado! Kay tungod nga pigado kita, tiyamakon mo na, i-dismiss yung mga kabistado. 2016 file ang kaso, 2016 piyang dismiss. Bistado! Hindi bla, particular lawig nga balik-balik mo to yo. Bistado! Ang abogado mo to, panamit sila sa abogado ko, sila ba, appearance fee naman ni kadaabot, yun ni John Capulot, may appearance fee naman kuya. Bistado! Bistado! Hindi lang, alaki hindi ka magbayad. Di ginawa ka makakayo, di pinamalasan mo na ang ilaya
mga yudikakak nila nga ni. Pistado! Ang ila yan ginabayad la sa abogado na kwarta pa sang pumuluyo alin sa kaban. Pistado! Halin sa kaban sang pumuluyo pang ginakuha nila nga ginabayad na para sa mga abogado nila. Pistado! Bangod kay mga public official silang ibande. Pistado! Tiyaton niya, no? Ayahay. Pistado! Lang na hindi pagbuligan, Boying Rimulya, bata ya kay bata yan na. Pistado! Sugid hinugayin nyo na gani da. Pistado! Blood is thicker than water, hinugayin nyo lang, may kus tatay digong kay. Pistado! Tatay digong niya, kumagamay tatay digongan siya, pag mabalaan ko siya ng gamariwana, o kung siya buha kung bata niya, ako mismong patay siya. Pistado! Pwede gani, ipapatay ko na sa inyo. Pistado! Hindi niya may kabistado, why niya, wala tupa ni. Pistado! Si Boying Rimulya, kuhaan nyo, kaglantawan yung record ya, dito sa may Cavite. Pistado! Lantawan yung record ni Boying Rimulya kung ano na siya, kung anong iyang kung anong iyang pamatasan, kung ano iyang record sa may ilang lugar. Pistado! Antes ka mo maghambal mga kabistado. Pistado! O hindi bala? Waro si kuano? Si Senator Laila de Lima. Pistado! In fairness, si Senator Laila de Lima mga kabistado. Pistado! Tiyang kaso yung illegal nga droga. Mantas na subungo 6 years na rapas yapon sa prisuano. Pistado! Ngaway gapon makuanaw, ngaway gapon mabalana, kagway yapon mapamato. Why sa yapon why sa yapon mapamatpatan. Pistado! 6 years ara sa prisuano subungo. Pistado! In fairness, may kabistado, si Laila de Lima ni kontra ko man kay sabi, sado man ka kuan eh. Pistado! Sado man ka maalam man siya pero Pistado! kuan mablan nang masyado man ka banihot. Pistado! Lalabot sila ti pudiroso masang time nga raga pulungko sila purti man ang puder nila. Pistado! O hindi bala? Pero kung imo basihan, lantawan nyo. Si Senator Laila de Lima na priso siya. Pistado! Bangon sa kaso nga illegal nga droga man, hindi bla? Drug protector ni siya mong. Pistado! Hindi bla? Pinapriso sa subong tinakwan siya na sintensyahan sa sang gobyerno. Pistado! Wala, ara sa yapon prisuano, nagtigligulang na itsura ya, pero tikniwa nga daw nagtigulit na git. Pistado! Hindi na ni siya makatilaw sang inang Junel. Pistado! O ni nakatilaw Junel. O hindi bla? Pistado! Kaya na prisuano, nagligat to gisuluso pa to sa kay daw gin hostage ganito sa nagligat ko na to. Pistado! Malagani kay na patay tong mga hostage taker to siya to. Pistado! Tigulang na rasulot prisuan pero hasta subong nagyapon kagwa. Pistado! Bata Boying Rimulya ya mo yun sigara po na 3 bulan na tal dayon. Pistado! 3 bulan dismiss dayon. Pistado! Kung nangambal pa sa akon nga kilala nga inang Ilongga nga nagambal sa nga ginatagalog niya tinunto ito. Pistado! Oras naton mga kabistado, nakalabot kita sa 56 minutos na nakaligad sa alas 11. Pistado! Sa ato sila nga pagpangalagad sa ilo kita sa ibang mga balita, diri kita sa mga balita lokal. Pistado! Sa mga balita lokal mga kabistado, opening salvo sa Dinagyang Festival 2023. Pistado! Kasugod subong hapon, kansilado ang tanan nga mga klase. Pistado! Half day lang, no? Ang tanang nga klase subong half day lang, Bochilingon. Pistado! Halin lang ginasang aga hasta tubtob las 12 lang ang klase sa bilog nga mga eskwelahan, tanan-tanan nga mga kwan. Pistado! O tanan-tanan nga level sang klase sa bilog nga eskwelahan, di kansilado karon sapon ang ila sini mga klase hasta lang taguri lang sila. Pistado! Bochilingon half day lang karon sapon ipangkansilahon ang tanan-tanan nga mga klase on di anay magkuan pang siraduhan anay mga eskwelahan. Pistado! Di anay pwede sulod mga estudyante kay hindi na pwede kay eskwela mga estudyante karon sapon. Pistado! Pangod mga kabistado nga opening salvo so may mga blocking sa ato sila nga mga kwan nga mga pasundayag sa ato sila nga mga tribo. Pistado! Malibot sila sa mga judging area. Pistado! Sa diin amo ini nga mga lugar mga kabistado ang dapat supposedly Pistado! o dapat amo ini ang plastaran sa mga judges Pistado! para nga mangin judge kung pamatbat Pistado! sang mga performance kag kampiyon nga mga saot kag kunano pag nga mga performance sang tanan nga mga tribo Pistado! nga magapartisipar sa pagahiwaton nga Dinagyang Festival 2023 Pistado! diri sa aton sa may syudad sang Iloilo mga kabistado. Pistado! Ati ma-blocking ni sila karon sa mga nagkadayon nga lugar di ang area nga sa diin. Pistado! Alagyan sang aton sini nga mga participants sang Dinagyang Festival mga kabistado. Pistado! Di nagbandos Mayo Jerry Treñas kansilado tanan-tanan nga klase anay no tapos ipa-check naton karon kag kung pwede maka-live video karon si kabistadong Bonnie Sumblinggo. Pistado!
nga kag si kabistadong Aaron Rifuyo nga maka live video sila karon sa mga lugar sa diin ginpang close na ang traffic mga kabistado. O sino hindi na kamo pwede makasulod sa sini nga mga lugar kay magaplastar ang ato sini nga mga kwan nga mga ining mga partisipante naton nga mga tribo. Mga participants sa mga tribe participants magaplastar ni sila karon sa palibot diri sa ato sa may syudad sa Iloilo. Check nato na karon ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo kay laban-laban huol sang trapiko aton nga maguman. Laban-laban ang mga lugar nga medyo manami nga mga dalan nga lagyan subong. Hindi na kamo magkadto pa sa city proper pa subong nga adlaw kun pananglitan. Kabisay labi na gid subong nga hapon kun pananglitan nga may mga way man lang kamo transaksyon. Meaning nga kun wala man lang kamo mga transactions sa Iloilo City proper, no? Hindi na gid lang kamo maggambol pa nga magkadto dito, most especially kung may mga salakyan kamo nga mga pribado. Kag amo man sa mga wala salakyan kung magsakay kamo sa jeep. Base may posibilidad nga tsansa nyo na ni nga magkalatunaw inyo nga mga bago-bago kay man malakat kamo halindra sa may area sang lapas pagkadto sa city proper amo man dito sa may kwan sa may mulo dala kamo hasta guro sa may area sang mulo lakto nyo naman liwat pa dapit sa may doktor sa ospital bla dala kamo guro astada pagkatapos lakto nyo pagkadto sa syudad sa Iloilo kun pananglitan mga kabistado nga magkadtok mo diri so muna nga ginpang close ining mga traffic nga ini karon para sa pagahiwaton nga opening salvo sa Dinagyang Festival which is nga ang Dinagyang Festival mga kabistado magahiwat sang ilang nga highlight festival sa palabuton nga pizza 21 kag 22 Sabado kag Domingo 21 and 22 nagahiwat kita sang Dinagyang Festival ang kasadyahan sa kwan no ang sa 21 and then pagkapit sa 22 is Dinagyang Festival inang highlight festival sang Viva Señor Santo Niño. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga pinalangga nga mga kauturan. Tiara na. Amo nang imuon nyo kay man subong pala nga daan ginapahambalan ta na kamo nga kung gusto nyo nga hindi kamo mag di proti kung gusto nyo man iya nga magkalataltal mga bago-bago nyo na magtrulo mga bago-bago nyo. Mga kabistado, no? Ang imo nyo kadtok ka mo sa kwani, kadtok mo sa syudad, no? Pero laban-laban, dakang-dakang lang kamo, lakat-lakat lang kamo manang imo nyo. Pero kung siling abing may mga salakyan kamo, kuidaho gid. Hindi na kamo palayag pa ka magpatuga-tuga pa, mga kabistado, no? Check na to nagkaroon ng sitwasyon sa palibot sa syudad kag probinsya sa Iloilo, most especially ang Iloilo City, kay diri mga kabistado paghiwato ng ato siling opening salvo sa Dinagyang Festival 2023. Samtang sa iban panaton nga mga balita, no, sa iban panaton nga mga dalagko nga mga issues kag information nga aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad ang DPWH secretary si DPWH secretary Manny Bunuan, si Tiyoy Tiyoy Mane kadto di sa Iloilo City. Kadto di sa nagadto sa datos flyover nga kontrobersyal. Nagsaka man to ilang nga mga salakyan tos babaw to. Badalan na to ilang mga salakyan tos babaw. Ang ilang mga kabistado nga mga van nagsaka tos babaw. Nag-inspeksyon mga kabistado si DPWH Secretary Bunuan. Anong masin ni DPWH Secretary Bunuan? Wa lang, lagaw-lagaw lang mo to. Ano ka mo window shopping to sa babaw. Daway magkamay kagbati sang resulta kung anong ila sining kwan kung anong ila kwan nga rekomendasyon. Kay magahiwat kita mga kabistado, no? Naghiwat kita sang ginatawag naton nga Dinagyang Festival ti kinahanglan nga ining lugar nga ini pangitaan nato ni diya nga hindi magpugok ang trapiko sa sininga lugar kay amon ni ginhalinan nga grabe na nga pag-antos sa aton nga mga pumuluyo di hamak nga pila na katuig nga inantos sa aton nga mga pumuluyo bangod mga kabistado sang ka grabe nga pag
eksperyensya sang trapiko dira sa may area sang barangay Ungka. Pistado! Sa distrito sang Haro kag sa distrito kag sa Banwa sang Pavia. Pistado! Di karon damo-damo sa nga to sila nga mga kauturan nga Pistado! nagareklamo na galaom sila nga ti ari na salamat matrutawhay na ikon mag-open ani. Pistado! Katapusan ano mo nabi karon kay ang UFO, no? UFO mga kabistado, UFO ang Ungka flyover nga nag-usmod. Pistado! Amo ni ang nanging problema. Ti karon ano karon ang rekomendasyon sang DPWH kay nagkadto na si Secretary Manny Bunuan. Pistado! Sang DPWH ano nang rekomendasyon nyo Tioy Manny? Pistado! Kami nga mga pumuruyo diri galalain nagainit na ulo namon actually ginaugda. Pistado! Gagwan na kami galing, no? Galing kay ti mga Ilonggo kami abi mong siyempre kabalo naman kamo kung paano maghambal ang mga Ilonggo, ang mga hiligay nun. Pistado! Kabalo naman kamo. Bisan akig na kami, hindi nyo mabalaan, kag hindi nyo mabatian nga akig kami. Pistado! Di bala? Kay kung magmuno kami, kag akig-akig na kami parte sining palpak nga Ungka flyover nga ini. Pistado! Ang mga tinaga nga mabatian nyo sa amon, no? Sa gihapon, masyado gyapon kaluming. Pistado! Di bla? Kabati ka mo maghambal ang mga Ilonggo ka magpulo pangakig. Pistado! Nagpangakig kami amo niya, gambal kami nga. Na ano man ni ang kontraktor sa Ungka flyover man. Ano man ni ang taga DPWH man. Mainit kami gani. Hakwaton na namon kay panglampo sa taludtod nyo mong. Sobra-sobra nagit kamuya kakawatan niya. Mainit kami gani. Karon makatilaw ka mo karon? No? Amo kami niya maghambal. Siling mo kuno abi kung maghambal kami, siling mo hindi na kami akig, no? Kay kaluming sa amon maghambal, pero kibot lang kamo base kon magtupa sa taludtod nyo ang mga girger na sang Ungka flyover ayo. Pistado! Amo nang takos nga tandaan gid. Pistado! Nga bisan akig na kami nga mga hiling nga mga Ilonggo, pero mabatian nyo sa amon nga mga tinaga, daw hindi lang mabalaan nga akig na kami. Pistado! Basi balaga sa league ka mo, bala? Ilabi na gid ang taga DPWH ang kontraktor, kag ang iban pagid nga mga politiko. Pistado! Nga nagraket sang kwarta nga 680 million Pistado! nga hindi mapuslan mga kabistado, no? Hindi mapuslan ang ini nga klase sang proyekto nga ini. Pistado! Daw pariho lang nga ginhaboy naton ang 680 milyones nga ini. Pistado! Ginhaboy sa din. Ginaboy sa wala? Hindi. Pistado! Ginhaboy sa mga takaban nga mga kontraktor, mga takaban nga mga politiko, nga mga public officials, kag mga takaban nga mga taga DPWH. Pistado! Amo na siya. Mga kabistado ang ginkatuan sang 680 milyon. Pistado! Pila lang ayhan ang gasto nila sinasang palpak nga flyover ina sa may Ungka flyover nga ini. Pistado! Remember ladies and gentlemen, 680 million 680 million. Pistado! Mapatay lang kami sa kalibutan, hindi kami makatilaw kag makaangkon sang amo sini kadako nga klase sang kwarta ining 680 million nga ini. Pistado! Ano sa Luzon kami gani makakita sang 500,000 sa sulod sa isa ka tuig. Pistado! Ayhan pa 680 million sa bilog namon nga kabuhi. Pistado! Kamu inyo ya ginamani-mani nyo lang, ginausap-usap nyo lang, ginatinuntuhan nyo lang sa amon nga mga pumuluyo. Pistado! Halos wala kami sang mabatyagan nga hustisya sini mag-amoni. Pistado! Amo na nga ginapabangkot namon nga mga pumuluyo, no? Sa bilog nga Pilipinas, most especially diri sa syudad sang Iloilo. Pistado! Kag sa probinsya sang Iloilo, sa diin na hustisya sini sang 680 milyon nga ini. Pistado! Wai kamo inyo da kay ang kontraktor yan nakalamon na siya sang ganansya niya. Pistado! Ang taga DPWH daw halos tanan sila naghalalabok bulsa nila sinide. Pistado! Ambot ko ikukbalo kung pati regional director. Pistado! Kay nagsalo lang man ng regional director diri mong before nga nag-abot ang regional director nga bag-o nga ini. Pistado! Mga kabistado, naplasta na ni ang ining Ungka flyover nga ini. Pistado! Lain ang director sila during the time. Pistado! Wala labot sina. Wai man ninyo iya
ining mga tanan-tanan nga mga politiko nga nagpatigayon sining proyekto nga ini nga ungka flyover o SMOD, in short UFO. Bistado! Mga kabistado, nakalamon na ni sila yung 10% nila. Tanan-tanan din nakatilaw na di. Gapanilap-dilap pa gani. Bistado! Panlaban gani guro gingamit pa gani nila guro ni Gastos ang nagligad ng eleksyon mo. Bistado! Kay ginagurahan nila ini nga gin-open ang puwertahan para alagyan mga kabistado sang ungka flyover. Bistado! Makita nyo sa picture nga nagabuslogid ang mga kalimutaw kag nagabuloslogid ang mga sungan. Bistado! Sang mga politiko nga ini nga nagsaka sa pick-up kag ginpasaka nila tos taytay Bistado! sang flyover kag maghambal sila nga Bistado! we are Ilonggos. We are proud to be Ilonggos because of our beloved senator nga nagpatigayon sining mga proyekto nga ini nga flyover nga ini. Bistado! Amon ang rason ko nga ari subong ginainagurahan naton ang pag-agi na sang bago nga flyover. Bistado! Ginhimo nila ini mga kabistado mga 2 weeks before election or 3 weeks before election. Bistado! Mga dira-dira na laging open. Bistado! Mga pila na lang kasi mana ang nabiling ka mag-abot ang eleksyon kagin open nila ini balang ipasikat nila sa Iloilo. Bistado! Mga kabistado, sang ila sini nga mga proyekto and beside that, Bistado! para nga marilis na ang tanan nga kwarta nga budget sa kontraktor kag mahatag na ang nabilin pa nga mga wala pa mabayad nga SOP sang mga politiko nga nagpatigayon sa sini nga proyekto nga ini mga kabistado. Bistado! Maambar ka mo nga pinataka ka lang, mangkutanyo sila. Bistado! Kung hindi na sila magbinutig, mga kabistado, kay man mga butigon giba na sila. Bistado! Laban tuod ning ginahambal ko sinyo. Bistado! Sinuabing mga tunto nga klase ka mga politiko nga mapatigayon sa proyekto nga way sila sang income daman. Bistado! I-recall ko sa inyong hambal sa unan ni late Congressman Uka Garin. Bistado! Ang hambal sa unan ni late Congressman Uka Garin. Bistado! Kuna, kay kray ato sa mong Bistado! kuna, aken tana, gaprang katakon, ratakon, sino nga mga politiko yang pangawat man. Bistado! Ano naman mga tinagaya ni Kwan ni late Congressman Uka Garin. Bistado! Sino nga mga politiko sa bilog ng Pilipinas nga wala nga pangnakaw man. Bistado! Sugid takon. Akon tanan nga mga project ya. Nasugi ko niyo kung kaysa nagapulupuknit magitab sang gamal lang pero hanggad tanan gasunod sa proyekto. Iba gani dyan, 50% ginabuol da. Akon tana, bisan gamay-gamay lang. Importante, dyan yung proyekto, krami mga proyekto. Bistado! Walang tawa nyo matuod mga kabistado lang area sang first district. Bistado! Saan magkatok lang sa banwa sang gimbal? Bistado! Ang banwa sang gimbal, uniform yung ilang mga kulor sa mga gate, sa mga gate kag mga inang pader sa ila sini nga mga dalan sa ila sini nga mga balay sa bilog na nga banwa, hindi bla? Bistado! Yamak lang tawon yung banwa sang gimbal, pertek namin namin tsurak gimbal, hindi bla? Bistado! Di may mga politiko nga nag-ako pero yung sinasa kay late Congressman Uka Garin. Bistado! Diri sa aton sa sulat sing lili, nag-ako sila, di mga yes man. Bistado! Pulpugon mamalimpuduhan lang sila, may kumaako ni sila. Bistado! Bisan kurintihon mo na gani guro sila, hindi magalako ni. Bistado! Amo na ganing istorya, parte sa kwan, parte sa mga riloto sa kay San Pedro. Bistado! Rilo sa kay San Pedro, bla? Bistado! Patay si Juan Pusong. Sila ni Juan Pusong, sila niya Senyor pa San Pedro. Bistado! Yan din ko makadto man, mas di madritso na kus langit. Ambal ni San Pedro, siya niya hindi dirikla na stayin, kay ginapreparar pa to mo kwarto. Sila niya kon, ginalantaw pang background mo tos duta. Bistado! Kon mayo ka klase sang tao, kun hindi, niya tidri stayin, kailangan na isakon. Bistado! Ano yung libot-libot sa mga kwartos palibot to, may isa ka lugar to. Bistado! Nalibutan ni Juan Pusong, nga sila niya Senyor San Pedro, sila niya pidik mangkot, hindi masala mamangkot si mo. Bistado! Ni San Pedro, sila niya pwede man ano pamangkot mo, Juan. Bistado! Sila niya, Senyor San Pedro, niya makita itong kwarto blato, niya pertek na mo damo rilo nga sabi ito. Bistado! Tapos iban nga mga rilo to, sila niya daw kuan man
talagsa lang kapitik tapos may harto iban nga mga rilo nga daw dasig magpitik, no? Pistado! Silinya kabalo ka silinyang rilo na, silinya mo na sang rilo sang kabuhi sang tawo, no? Dito sa duta, Pistado! nagapitik na sa silinya, once nga magbinutig ka, nya nagapitik ina silinyang rilo da. Pistado! Ya gali ka? Ya tinya senyor sa Pedro nya di nang akon rilo. Pistado! Tara rilo mo ho? Ya baos, ya grabe man bag. Kadamo mo magpitik akong relo blan niya, kadamo mo kami binutik Senyor San Pedro mo. Pistado! Nasuli dumduman niya. Sila niya dito halin ko siya, niya dito ko halin sa Iloilo mo. Si Juan Pusong. Pistado! Dito halin ko sa Iloilo mo. Diyan niya buhi pa man to sila niya. Pero pamangkot, abit kay San Pedro de. Pistado! Niya Senyor San Pedro, mamangkot ko, be. Niya ano na siya, Juan, niya pangitabi siya ng relo. Niya din kumakita niya ang relo ni Juan, ni Hieronimo blang, amon to blang hari-hari ito sa Iloilo. Pistado! Kuan yun ang relo ni Hieronimo de. Sila niya why na ding relo niya. Why relo di si Hieronimo sa dria sa kwarto nga ni. Pistado! Nya tidin nga din ang relo niya to sa kuan. Nya to ang relo ni Hieronimo. Nya to sa kwarto sila niya sang Ginoo ta. Nya ginhimo itong electric pan. Pistado! Pistado! Mga kabistado. Pistado! Sa malipot nga singilanon. Kung sa binuting ng paghamalan mo riyon si Grapon Santissima numero 1 kabutigon mga politiko gid mo. Pistado! Doon man di lang sila mabinuting nga baton sila kwarta sa inang project nagakuha sila sang SOPs project mga tag 10% bisan 10% pa lang mga kabistado. Pistado! Di sila mabinuting ne. Pistado! Kung sa mga kwan pabla kung sa mga tinaga pa mo na ginatamba nila bla nga public knowledge. Pistado! Public knowledge na galing hindi mo lang mapamatud-an kay ang ining mga kontraktor hindi mamanugid sang tuod. Pistado! Ari laban-laban electric pan Manila sini nga rilo to sa kay San Pedro. Pistado! Yung mga kontraktor ne, alaban-laban sobra pa ring ang ilang rilo rin nila kay electric pan sino ba sibla ko na aircon na gibla. Pistado! Lamig-lamig guay bla. Pistado! Wala riho gini sila namin sila pang bungguon. Pistado! Sabi nyo lang nga mga kabistado te. Pistado! So kita aton iya nga mga pumuluyo, mga ordinaryo nga mga pumuluyo, sa diin ang aton diri nga hustisya. Pistado! Makaluluoy kita. Mapabalhas kita, ordinaryo nga mga empleyado, mga kabistado ordinaryo nga mga empleyado Ordinaryo nga empleyado. Ang aton subong nga minimum wage sa aton sining probinsya diri sa Iloilo lang no sa Pilipinas lainti diri lang tayo sa Iloilo. Pistado! Ang aton diri nga minimum wage pila gani 450 pila man 375 o 450. Pistado! Sabi 450 pabutan nami pagitani ko mag minimum wage kita bisan mag 500 no. Pistado! Nami pero mas pinakadabes kita tani kun mga tag 700 ang minimum wage nato no. Pistado! Ga minimum wage kita for example butang tabi 500 ang adlaw. Pistado! Mga kabistado. Sa 500 ang adlaw, ginabuhinan kita sang aton nga 10% nga tax. Pistado! Wala labot sina. Kundi baton 10%. Ang 10% sang 500 pila gani? Pistado! Pila? 50? Ibuhin ina sa aton nga ginpangabudlayan. Gabaralhas ang mga hita ta. Baralhas kita sang bangkiling, gataramos luha takag sipon sang trabaho, pamugat para gilamang nga maka-income sang 500. Pero ang 50 pesos isiparar naton ina mga kabistado, kay ihatag naton asa sa gobyerno. Pistado! Amo na sang ibayad naton sa gobyerno bilang buhis naton kag obligasyon naton kay tungod nga naga-star kita diri sa Pilipinas. Nangin residente kita, nangin pumuluyo kita sang Pilipinas, may obligasyon kita nga ang aton pinangabudlayan gaan naton sang 10% ang Pilipinas, no? Ang 10% sang aton nga kinabudlayan ihatag tana sa gobyerno, ibayad tana sa gobyerno kag automatic ina nga ginabuhin sa aton nga sweldo, sa aton payroll ang 10%. Pistado! Wala pagani kita nakabaton sang aton nga sweldo
payroll, kita nyo na sa inyo nga payslips. Hindi bla? Ang payslips nyo lang tawa nyo bla. Paglantaw nyo sa payslip nyo, makita nyo na nakabarakang 10% tax. Inang deduction. Hindi bla nakabutan na da? Deduction. Tax 10%. Amo ni nga amount. SSS. Amo ni nga amount. Pag-ibig. Amo ni nga amount. Ano pa na mga ginabuhin na? Late. O kung may late kabi. Tardiness. No? Late. Amo ning buhin. Absent. Amo ning buhin. Di lagi na pangbuhinan ina. Pistado! Total deduction. O butang na sa dalom da. Ang mabilin na mo ng sweldo mo ng net pay ni mo. Pistado! Sa imo sini nga payslip mga kabistado. Pistado! So ara gina nakabutang gidya pirmi ang 10% nga tax. Nakabutang gina daya sa aton payslip. Pistado! Kung makita nyo lang tawan nyo bla sa mga empleyado bla. Ara na hindi bla. Sa malipot nga sugilanon. Wala pa naton mabaton ang aton nga kwarta nga kinabudlayan. Ang suhol naton sa aton kinabudlayan, waay pa naton mabaton. Una niya hugakom ang gobyerno. Di bla? Pistado! Ha? Ti, kita nagapangabudlay, galing kay ti obligasyon ta na, hindi ta na pwede nga ibaliwala dapat ihatag tagin na. No? Kay aton na obligasyon nga maghatag sina sa gobyerno, kay kung hindi tani paghatagan ng gobyerno sang amuni, hindi mabuhi ang gobyerno. No? Mga kabistado kay nga dra man na sila nagakuha sang para nga serbisyo kun tani sa aton. Pistado! Hindi bala mo ng patakaran sang panggobyerno ta. Ang gobyerno, ang buot silingon sang gobyerno, kita nga mga pumuluyo amo ang gobyerno. Ha? O galing kita nga mga pumuluyo gina-govern sang mga nagapalakat sang gobyerno. Sino ini sila? Amo ni sila ang mga presidente, senador, congressman, mayor, vice mayor, konsyal, board member, mga vice governor, gobernador, tanan. Amo ni sila ang nagapalakat sang panggobyerno. Dala na inidire ang mga departamento, pareho sang kawatan nga DPWH, pareho sang sindikato nga Bureau of Custom, pareho sa mga pulis nga mga skalawag, pareho sang mga judge nga mga bayaran, pareho sa mga piskal nga mga gabaton man, tanan. Mga kabistado, amo ni sila ang mga miyembro sang gobyerno, ahinsya sang gobyerno, nga pang swelduhan naton halin sa aton nga ginakuha nga pinangabudlayan, ginaswelduhan ta ni sila para nga i-manage nila kita nga mga pumuluyo, para pinagis maserbisyo sila tani sa aton tanan-tanan. Serbisyuhan nila kita. Like for example, Department of Education. Serbisyuhan nila kita nga i-edukar ang aton mga kabataan, tudluan mga kabataan ta magsulat, magbasa, no? Good attitude, no? Tanan-tanan. Pareho sang Department of inang Environment and Natural Resources nga dalok-dalok man kang mga kuan man da, mga kawatan man da, no? Mga taga-BIR nga grabe man magremedyo, no? Magremedyo, ang ila sila nga obligasyon, serbisyuhan nila kita sang manami. Amo man na ang mga mayor, no? Mga congressman, mga konsyal, ang ila sila nga ginaswelduhan ta na sila para serbisyuhan nila kita sang insakto. Hindi kay para kawatan, kag para nga buyayawon, kag para tinuntuhan. Pistado! Pero ano nga katabo subong? Mga kabistado, talagsas malaka kamo makakita sa mga politiko nga ang ginapaminsarya ara sa utok ya, serbisyo tutuod sa inyo, hindi bla? Batik mo sila, kita kamo sila. Kakita kamo sang politiko nga ang gasulod sa utok ya, serbisyo tutuod sa inyo. Isa ang nakita ko sa inyo, mga kabistado. Ang isa lang ang nakita ko, mga kabistado, nga amo nang iyang paminsaron, Tatay Digong. Digong Duterte, tested and proven. Amo lang na siya. Magluwas sina, mga kabistado, nga ang ginauna sang presidente para lang gid sa pumuluyo, hindi kay para siya ako galingon. Magluwas sina sa kay Tatay Digong,
Why na ko sa may nakita pa nga iban. Nga ang ginapaminsarya, mas una ang para sa iya kaugalingon. Mas una ang para sa kaugalingon niya ikumparar, no, sa iyang serbisyo diretso sa pumuluyo. Mas gina-prefer ya nga unahon niya ginanay ang para sa iya antes sa tao. Pero supposedly, ang matutuod gid nga serbisyo, bahala da, bisan gurusnay ang bayo mo, bahala da, magburanguson ka da kung itsura mo, ano mga itsura mo da, ang importante nga, adlaw-adlaw utok mo, serbisyohan mong tao, amo nang matutuod nga pagserbisyo supposedly, sa aton sini nga gobyerno, Bistado! Kay ginaswilduhan naton sila. Pero subong ano ang gakatabo, mga kabistado? Bistado! Kung hindi lang kung tani ni, ang malain pagid ni, ang isa pagid sa pinakamasakit naton nga batyagon nga kamatuuran, mga kabistado, abi niyo kun ano, ang isa sa pinakamasakit pagid nga kamatuuran, kay wala labot sina ginaswelduhan ta na sila, ginaswelduhan tang presidente, vice-presidente, senador, congressman, gobernador, vice-gobernador, board members, city mayor, municipal mayors, mga councilors, barangay kapitan, tanan. Wala labot sina ang pinakamasakit pagid nga batyagon, sabi niyo kun ano? Kay wala labot sina ginaswelduhan naton sila, no? Ang masakit pagid kay kawatan pagid kita nila. Bistado! Man sindikato. Bistado! Sindikato. Amo nang masakit. Ginaswelduhan ta na gani sila, kawatan pa ta nila. Parehas man sa iban. Iban pagid nga mahinsya, pero sa mga pulis. Ang pulis, mga kabistado, swelduhan ta sila, sindikatuhon pagid ta nila. Pulis. Pahigad ang wala labot nga mga pulis, pro kabaloko, parang nahot na malang kamubilin. Ang halos kalabanan nga mga sindika, nga mga pulis, sindikato, gintragi sindikato man nga, raok man ang ginapaminsar mga kabistayo, kwarta man. Bistado! Buot silingon, nga sa aton nga pagpangabuhi, diri sa Pilipinas, duna na diri sa aton ang korupsyon. Wala labot sina nga duna ng korupsyon, duna pagid ang sindikato. Naga-merge ang korupsyon kag ang sindikato. Kay kung wala sang korupsyon, wala man sang sindikato. Bistado! Nga! Kay mga kabistado, kung wala sang korap nga mga opisyal sang gobyerno, pulis kag kung iban pa nga hinsya sang gobyerno ta, kung wala ini sila sang korupsyon, paano magdihon kag magbilog kag mapurma ang sindikato? Kay wala sang proteksyon sa ila. Kuha nyo? Hindi sila pwede nga magdihon kag magpurma sang ilang nga sindikato, kay kon once nga magpurma sila, pwede sila nga mapuhag sang aton nga gobyerno, kay ang gobyerno ta wala nagabaton sang protection money halin sa sindikato. Bistado! So ang sindikato kulbaan magpurma, mambar sila dyan, hindi ta pwede di. Paano ta siya makahimo sindikato di kay? Bistado! Si Kernel kag si General to, hindi mo to mahatagan kwarta to. Bistado! Gaan mo to kwarta, ipalamo niya to sa imo hilaw. Bistado! Pakao niya si imo to kwarta mo kung niya gaan mo to kwarta si Kernel. Bistado! Gaan mo to kwarta si General, hindi mo to pwede matagaan. Gaan mo to kwarta sila niya, ilupot niya to sila trasan mo. Bistado! Gaan mo to kwarta? Isunugo niya to isugbaya ka na. Bistado! Yati paano tabi maka grupo sang sindikato ta kay gaan mo to kwarta si judge. Lampusan niya kasang iya nga ano ganin ng maso ya. Bistado! Gaan mo to kwarta si judge, hindi mo to pwede mahatagan kwarta si judge to. Bistado! Gaan mo kwarta si judge niya lampusan niya ka maso ya to. Bistado! Yang maso yung daan to, hindi pa to human sa kahoy, di human gito ya sa sa inang asiro. Pistado! Hindi bla? Yan si Kwanto, si Mayor to?
Ay, hindi taga purma sindikato ta. Yagaan mo kwarta si Mayor? Yung laban-laban siya niya, ilampos siya tanudtod mo tong kwarta mo. Bistado! Sa kamalita, kwarta yata mo sa Mayor? Kuhaw niya ang kwarta ang malita? Kagbutangan pag isang bato, ilampos siya sa limpuduhan mo. Bistado! Yati hindi taga purma sindikato ta. Bistado! Tapos niya ang announcer ba to si John Kapulot, la? Hindi ta pwede sila niya hindi to sa kaproteksyon si mo. Bistado! Yaga mo to kwarta? Batunon niya to. Batunon niya man, pero, sindihan niya, tsugbaya ka na. Bistado! So, kung tanan-tanan nga ahinsya sang gobyerno ta, dala na ang Fourth Estate ang katapos ang media. Kung hindi magbaton sang kwarta halin sa sindikato, wala sang mapurma nga sindikato diri sa aton sa Pilipinas. Bistado! Kung ang mga ahinsya sang aton nga gobyerno hindi magbaton sang SOP o kung standard operating procedure nga sinaganin ng kwarta or komisyon. Bistado! Kung ang ahinsya sa aton gobyerno kung sino pagidira hindi magbalaton sang kwarta halin sa mga kontraktor, mga kabistado, ang tanan-tanan naton nga proyekto diri sa Pilipinas wala sang kapalpakan nga matabo. Bistado! Parehos sini sang flyover subong nga nangin palpak ini daw halos tanan nga mga flyover subong nga construct lunsay tanan may mga kapalpakan. Bistado! Kung wala nagbaton ini si Boy Sungad, Bistado! wala ni nagbaton si Boy si Boy Insulin, Bistado! wala ni nagbaton si Boy kung sino pa na nga Boy, Bistado! mga kabistado, wala ni sila nagbalaton sang mga tanan-tanan nga mga SOP halin sa kontraktor. Bistado! Laban-laban, wala palpak ang aton nga mga proyekto. Nga, Bistado! kay ang tanan-tanan nga kwarta nga nakapertiniser para sa proyekto, way buhin, intak, dra makadto tanan-tanan ang gasto sa aton nga proyekto. Butsilingon, wala sang substandard nga matabo, wala sang kun ano pa nga mga rikubikos nga matabo. Bistado! Kay nga, intak ang aton nga kapital para nga or budget para sa sina nga proyekto, mga kabistado. Bistado! Galing kay te mo nang hambal nila Pilipinas ni mong Pilipinas ni te amo ni Pilipinas kung ang isa ko pa kakilala pwerte man kakwan ng talahaon respetado bachelor degree ang natapusan. Bistado! Mga kabistado, pero sang paistoryanay namon nga dula pagrespeto ko siya kag daw nagnubo ang panulukan ko sa iya, bisan ako nga wala tinapusan kag siya bachelor degree. Bistado! Pero nadula ang pagrespeto ko sa iya sang mag-istoryahanay kami nga hambal ya sa akon siling niya pare. Bistado! Pabay ilang da kung mangawat ang mga politiko. Ang importante, may proyekto sa nga ginadala diri sa aton. Bistado! Sa inyo paglantaw namin sa inyo abi sa inyo abi palamatinan kung ikaw ga pamati siya na namian grispito ka sa iya kay bachelor's degree siya tapos sa eskwela di hamak nga doctorate degree ang iya nga tinapusan 3 bilog kurso mga kabistado no 3 bilog kurso abogado pa mga kabistado pero ang ihambal amo na. Di hamak nga. Mayo na lang na pare. Nga mangawat na siya. Pabay ilan na bisan mangawat na siya. Ang importante, may proyekto sa ginpadala diri sa aton. Importante, damo sa project nga gindala diri sa aton. Bistado! Sa amo sina nga klase sa mga tinaga sa mga tao nga taas ang tinunan. Daw halos gapatikal ang ibanda nga mga magna cum laude pag-graduate sa college, mga bachelor's degrees la.
Pero amo ng panindugan mo ng prinsipyo mo, Moriones na gapon ako, high school graduate lang. Di ko man maklaim na college graduate ko kay katapak man ko college pero way ko tapos. Di ko high school graduate lang gid kuya. Tapos ang prinsipyo ko muna. Nga kung kawatan ka gidya. Kung sindikato ka gidya. Bisan ano sa imo ka milyonaryo, kung sindikato ka, wala kyan hadlok si mo. Sa din ka mo. Sa atong bachelor's degree nga, okay lang mangawat, importante may proyekto. O kung, sa inang high school graduate nga, hindi ya gusto sang kawatan kay dapat insakto nga pang gobyerno dapat. Kay kung may ara kita sang kasubong sina nga klase sang mga leaders, diri sa aton nga pungsod, mga kabistado, mauntat ning aton problema sa kapigaduhon daw. Bistado! Siguraduhon ko sa inyo. Mauntat ang problema ta sa kapigaduhon. Kay tudluan tang tao nga mangin-anis, tudluan tang tao nga hindi magpangawat, tudluan tang tanan-tanan, nga wala sang kawatan. And beside that, diri naton matudluan ang tao, diri naton ma-encourage ang tao nga magtrabaho sang insakto para sa iya kaayuhan. Once nga ang aton nga mga opisyal sa gobyerno, Bistado! Di lang magbaton sang kwarta, hindi lang maging korap, madula ning problema ta mga kabistado, Number 1 sa sindikato, Bistado! Ang illegal nga droga ni hindi kasulod sa aton sa Pilipinas. Bistado! Makasulod man lang ang illegal nga droga diri sa aton sa Pilipinas tungod sa ginatawag naton nga korupsyon. Bistado! Tungod sa korupsyon sa gobyerno. Hindi man di kasulod ang mga illegal nga droga sa aton kung wala gabaton kwarta ang mga ahinsya sa gobyerno nga nagabantay sinisila supposedly agud hindi sila kasulod diri sa aton sa Pilipinas. Bistado! Ang leader sa sindikato sa iban nga pungsod to mamba sila niya, labi na gid China, Ora Pilipinas, padala kamo isa balading sabo. Padala to, isa balading sabo, isa katinulada sabo padala to. Wala problema, custom baton kwarta. Agi kamo to, custom. Problema, custom, padala kwarta, baton kwarta. Pero, kung kita diri sa Pilipinas, tanan-tanan kita, nga mga ara sa gobyerno, hindi mag-intra sang korupsyon pareho sini sa mga protection money, sa mga kung ano pagidira. Hambal in check na yun nga, Pilipinas dalay sa tinulada, Intelsep, wala baton kwarta. Gaan mo kwarta, hindi nila baton, pakaon nila aton, hilaw. Hindi na tapadala to, hindi tapadala supply to, PLD ta. Wala connection, wala ROI. Wala return of investment kay nga mga politiko to, mga mayo to, wala labaton warta to. Di pwede lagay. Oy Nebla, Bistado! Supposedly mo na tani, galing kay Bistado! Kabudlay baguhon, bisas tatay digong nagpungko siya, aniste, gusto ya dulaon ng korupsyon kag illegal, pero way gid madula man nga ang kontraya upod yaman mo. Bistado! Di ba? Kontraya upod yaman. Gambal sa silinya, kontrahon tanin silinya illegal nga droga. Gambal ang general siya, okay boss. President, okay. Tapos silo sa pinsas ng general siya, kontrahon na. Bistado! Sige, balon talaga kontrahon, pero tutuod lang niya sindikato ko arino. Gaagi na sa dalo mo. Bistado! So, madula pa bala ini? Bistado! Madula ini siya mga kabistado. Kung seryosohon naton ang aton nga pagpangampanya. Bistado! Hindi pagproteheran sang kasuguan sang aton Kongreso kag sang Senado. Bistado! Ang ining mga sindikato nga ini. Bistado! Kay ko damo-damo sang mga ginpanghimo nga mga kasuguan diri sa aton nga inang kun kaisa. Bistado! Lain gani ang pag-interpretar Kita nyo, DILG, kag ang local government unit, mga kabistado, gabungguanay ang ilang mga kwan. Gabungguanay ang ilang mga pagpate, kag
kag pag-interpretar sang aton nga mga kasuguan diri kung kaisa nga iban. Bistado! O inibla, pareho sinisang problema naton sa mga driver's license ngayon eh. Bistado! Mayara kita kasuguan. Nga ang mga driver's license, ang makakonfiscate sa mga driver's license, taga LTO lang kag ang deputize sang LTO. Bistado! Mambal tong taga local government unit, siling nila hindi nga may ordinansa kmide. Nga pwede magkami kapag-confiscate sang iliga, sang kwandi, sang mga violator, sang ila sini nga mga driver's license. Bistado! Tasubong nasulbar na wala. Wala masulbar. Bistado! Di kun mga maalam, ikaw ka mga maayo, ikaw nga klase sa mga leaders, no? Mga kabistado, kung sino nga mga nagapasikat, dira nga mga degree, mga bachelor's degree, nga mga maalam, di kamo tanan-tanan kung paambalon ka mo. Bistado! Sulbaran nyo ng problema nga na. Sulbaran nyo. Ano gid bala? LTO lang gid kag deputy si LTO makakonfiscate sang driver's license sa mga traffic violators o kung ang local government unit pwede man makakonfiskar. Bistado! Diba? Damo eh. Damo sa mga layi, damo sa mga kasuguan rin nga ginabaisan pasta subong nga wala nyo masulbar. Bistado! Ang mga labay-labay ito mong inyo ginaistoryahan. Bistado! Diba? Isa na sa mga gusto naton ipaibalo sa inyo mga kabistado, no? Ilan daw? Bistado! Damo kita viewers ba? Siling sang mga viewers ninyo mga idol. Grabe siniya nagkaon ka naman baboy. May ESF, mababoy pa naman. Bistado! Bisan magkaon pa ko baboy anytime mo may problema sa akon kay may Iberian capsule man kuya. Bistado! Inom ka mo Iberian capsule mga kabistado. Ang Iberian capsule isa sa mga food supplement nga makabulong sa inyo tanan-tanan. Tested and proven na siya mga kabistado. Damo na sa mga nakagamit sini. Bistado! Sugod sang gin-introduce naton ini sa inyo ang Iberian capsule. Damo-damo na sa mga nagagamit sini nga napamatud-an nga di hamak nga kampyon ng epekto sa ilang lawas. Bistado! Number 1, wala gataas imo nga blood sugar, maga-maintain siya. Bistado! Number 2, ang imo nga tulan bakod. Number 3, mga kabistado, nagapabilin nga huubin ang lawas naton bisan ang edad ta nagatigulang. Bistado! In number 4, nagabakod ato nga immune system, hindi kita matapikan dali-dali sang balatian. Bistado! Kag ang pinaka-the best dire, bangod kay ang iya sini nga number 1 gid nga function gid sa aton amo ang ginatawag naton nga cell regeneration o kun ang ginatawag nga paayo sa mga nagkalaguba naton nga selula. Bistado! Once nga magkalaguba ang aton nga selula mga kabistado, no? Dra nagasugod ang mga komplikasyon, dra nagasugod nga nagadamo ang mga problema sa lawas ta hasta nga nagatinigulang kita nagakurinot mga kalawa, mga noo tadi o ga kolorinot lang. Bistado! Pero once nga i-body repair o kon ikay-uhon ini sang aton sini nga Iberian capsule ang aton sini nga selula, ginatawag naton nga cell regeneration, ginapanday niya ang mga nagkalaguba nga parte sa aton nga lawas, mabalik kita sa normal sang aton sini nga pagpangabuhi, pati na ang blood flow naton, no? Mga kabistado, normal, himuon niya nga normal, tal aton nga problema sa high blood, kag sa diabetes, duwa lang ni. Ang high blood kag diabetes madula sa imo nga lawas mga kabistado. Bistado! Mambal ka dayon nga wala ka nang hahanapin pa. Bistado! Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan, idi magkalipata sa paggamit sang Iberian capsule. Kung gusto nyo magbakal sini, bisan diin nga lugar, pwede kamo makabakal ilabi na gid sa mga butika diri sa bilog nga Western Visayas, most especially sa Panay Island and sa Iloilo City mga kabistado. Bistado! Kadto kamo sa mga butika, most especially sa Socorro Drugstore, sa Jasak Pharmacy, Bistado! sa may RMC Pharmacy dira sa may Haro, sa may Tagbak Terminal dapita sa may Patalipapa, Bistado! may baligya dira nga Iberian capsule. Kung gusto nyo pamangkot parte sa Iberian capsule, Bistado! tawag kamo kung mag-text sa 0999-675-1080. Bistado! Kay sa Iberian capsule mga kabistado, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang imo kalawasan magapabilin nga Iberian. Bistado! Ayos, bebe. Pang sikyaron tabi ato sini nga mga kwan nga mga
inang viewers, no? Unahon tanay ang viewers naton sa Radyo Bistado. Sa kay Cindy Pupol niya, good morning, Keryo Kapulot, good morning man sa tanan, mga kabistado. Mga listener, mga kabistadong listener watching and listener here in Athens, Greece. Wow, sa Greece galit ni si Cindy Pupo. Kay John Esteban, kay Nancy Abiliar Galido, kay Chingkay J. Alaban, no? Shout out. Kay Bibi Girl, shout out man. Kizuna Ramen, thank you so much sa 200 stars nga ginpadala. Kay John kay Links Morales Gatso, thank you so much. Mayong shout out lang, no, kay Raymer Jan Franco Tives, kay Nicolas Jimenez, shout out man. Kay Macjan Galan na may mati kun gapanyaga ba. Good PM boss, siling ato ba kay Macjan Galanda. Dalon ko na sa lakyan ko ha, kay palantaw ko akon nga kwan. Ang akon nga ano ganinyo nga prino. Okay, kung magprino ko daw gadulo diretso. Hindi, joke lang sa kay Noriel Martisano, bari pagido yung migo ko nga security force, no? Sa kay Mary Ann N. Hello po, watching from South Korea. Uy, regards na sa South Korea. Makalagaw kami, makachamba kami lagawi abing North Korea. Regards mo ko sa kay Kim Jong-un. Kay idol ko na sa Bistado! Okay, so Radyo Bistado pala na, dugay-dugay pamatian takaglantawon naman naton kag basahon mga kabistado ang mga viewers naton sa June Kapulot News Live o kung sa GCNL mga kabistado, no? Sa kay kabistadong Richard liyong tabi pakita sa kun ng GCNL ta YouTube naton pagid, no? Ang YouTube ta kay GCNL liyong tabi kay para nga mabasahan taman kag ma-acknowledge ang ato sini nga mga viewers sa duwa pagid naton ka mga channel, no? Ang Radyo Bistado subong among ginabasa ko, and then sunod karon ang GCNL na i-acknowledge naton ang mga viewers nato sa GCNL kag ang aton nga YouTube channel, ang Radyo Bistado YouTube channel mga kabistado. This time check naton ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga reporters. Unaon naton ang mga balita nagikan sa siyudad Sang Roa sa probinsya sang Capiz. Upod kita sa kay kabistadong Joshua Haka sa mga balita kag information nga natipon sa mga balita sa ato sining correspondent nagikan sa Roa City sa bilog nga probinsya sang Capiz. Check na to na mga balita kag information. Ang kawatan na to nga minor de edad matikon dakpan na to, no? Kag iban pagid nga mga balita nagikan sa siyudad Sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report mayong hapon, go. Mayong hapon na kabistadong John, no? Nadak na kahapon o kung na nagsungka ini mismo sa talatapan at sang barangay hall kabistadong Why John. magali na dakpan nag-surrender siya? Surrender kabistadong John kag nadakpan Nadlok siguro sa panawagan tanga base kung hindi sa base sa nadlok sa panawagan tanga hindi na paghulata nga maghubin edad mo. mo gid kabistadong John, no? Nadakpan kahapon o nagsungka ang isa kagabunan nga kawatana diri sa may area yo sang barangay Abaybaya. So dad sang Rojas kabistadong John so diina nalip ini karon sa aton nga mga katapusang tanod nga maging kumprontar sa pamilya sini nga magasungka na lang ini nambitan nga kawatan kabistadong John kag natigayon ang naging bayaran ang mga kapaltahan naging pangtawat kaging kuha sini sa Isaya mismo sa tindahan sa softdrinkan sa may area sang barangay Baybay kabistadong John nagbayad ini sang iyang ginapangawat to sang nalaman tinagdang gabi sa diina wala hadlok kani nga kawatan kabistadong John nga nagasulod sa Isaya sa tindahan kung siyang gisang sotringan na kabistadong John. Kagi sa karon insiling pa to sa iyang pamilya kabistadong John nga wala sang pamilya kami nga kawatan kundi kawid lamang nakahimo siniti karon ipakamayo na lang nga magasungka ining nambitan karon na kawatan kabistadong John tabing pabayad man sang iya ginapangtawat kabistadong John. Kaya sa piya kabahin
sa atong nga report diri nagapabilin sa karon nga at large ining isama niya ho ka minor di edad matapos nga ginbuno ang kagalingon sini nga magulang sa barangay Agsiraba, Dumaraw, Capiz, Cabistan Region. Di kilala ang biktima amo si RV Palmes. RV Palmes, 19 anyos. Samtang ang kaugalingon nga manghod sini amo ang suspect nga 16 anyo to. Lunsay mga residente may niya ang nasambit nga barangay Cabistan Region. Pandig sa Dumaraw PNP, alamuhay o kung isa lang kalamisa iniyo nga magkaupod ang nabitan nga mga mag-utod sang nagatagay-tagay ini mismo sa Puloy-an, Cabistan Region sa mga iniapang nagpatunga ang hindi pagintindihanay o kung paghangpanay sang magtimbang nga bahin kag hinali na lang nga nagkuha sang hinganiban ang kaugalingon nga manghod sini Cabistan Region kag gilayon nga gimbuno ang nambitan nga magulang nagangkon sang kapilasan sa dughan magulang Cabistan Region tag madasi nga gipadapatan o kung gipadangat sa ospital apang masubo-subo gini Cabistan Region ang gindeklarar ini sang dead on arrival sa nagatipan nga doktor. Sa karon Cabistan Region wala madakpan ay ning nabitan nga suspect matapos nga nakapalagyo sa ginahimo nga krimen kag nagapabili na nga at large Cabistan Region. Okay. Sige. At ginbuno yung magulang niya pagkatapos lagyo pagit siya. Lagyo sa Cabistan Region, why did madakpan ini nga yamanghod magulang niya pa mismo no tubo-tubo si Cabistan Region. Gabalik naman ang istorya naton sa daan nga katipan, sa daan nga balaan nga kasulatan sang nagbata si Adan kag si Eva, siling ni Adan siling ni Eva gali. Sa diin bala ako Adan? Ari kita sa paraiso Eva. Amo bala? Adan? Ano? Sino nang bati? Di ka pamati naman. Diba tunugan ko Cabistan Region sa imong drama pa tagani pero Adan, nantawa ba lang puno sang kahoy nga inaw? Kanami sang iyang mga bunga. Kag pinasahi ina nga klase sang bunga sang mga kahoy diri sa bilog nga paraiso. Eva, hindi mo gini na pagtandugon ng bunga sang kahoy nga ina. Tungod ginhambal sa aton sang mahal nga Ginoo. Nga bisan ano pang matabo. Hindi ina pagtandugon. Tungod kay kung matandog nato nina kag makaon ng bunga. Mapatay kita. Matuod ba na Adan? Oo. Gani pa ba ina? Siling dayon ni Kwan? Siling dayon ni sinong gusto mo karakter siniman? Anong ngalan na bisang karakter gusto mo ni? Hieronimo, Boy Sungad, Boy Tulog. Sino gusto mo nga Hieronimo nga kwan nga karakter ning mahambal subong? Daw matsagan ko Cabistan Region do si Boy Hieronimo gid. Sige be. Aba, hindi. May nagakadlaw. Sino ka? Isa ikaw ka manog. Ako si Lucifer. Ikaw una ang prutas nga ina, tuod manamit ina. Hambalay na sa inyo, sang inyo nga amo. Nga hindi pagkaunon tugay kung makakaon ka mo sina, mag-aalam ka mo. Matuod bala ina. Ang imo ginahambal. Oo, iba. Sige na. Magkuha ka na. Magkuha ka na sang bunga kag kauna, ina. Dalian na! Mapalapit ako sa bunga. Kuhaon ko ini. Okay lang dagyapon si mo? Okay Cabistan Region. Dapat ka magtiko. Tapos, ano? Kampiyon kay Cabistan Region. Tapuson ko pa. Ay, ang bilin pa tong ibanta ng mga kopdan, ano? May, Cabistan Region, isa pa kita kabalita nga nabilin din. Isa pa? Oh. Yes, sa Cabistan Region. Di kay ang ato nga drama ni, nanungod na sa pagbunanay sa mag-utod mong. Oh, tiyan na sa ulihi, kundi nagkaon na si iba, ginhambal yaman si Adan nga makaon man, tapos inakigan sila sang Ginoo, kay nakabatsyag na sila sang kahuya, no? Mag-aalam gyud sila kay nakabatsyag sila sang kahuya, man gahubla sila nga duha mo.
Aba, Adan, kitaon ang imo nga ulo-ulo di Mayo. Siling man ni Kwan, siling man ni Adan. Oh, hindi. Kitaon ang imo nga kuiba, Iva. Hasta nga sa uli, nagwa si Cain kag si Abel. Hindi bla mo na siya? Yes, Kabisado John. Pagwa ni Cain kag ni Abel, no? Tiyan mo na to natabo. Nahisa si Cain sa kay Abel, kay si Abel ya palangga kag Ginoo. Si Cain ya puro lang kuno tanan ginakuan kag wala man kuno gina-appreciate ang iya nga ginahalad. Galing kay kung maghalad siya may kuan may kuan bala may dala nga pagka ano nana nang daw may dala nga kaugot bala. Nga nagambal nga oy Ginoo niya ari nang akon nga karniro. Nya ihalad ko ni Simo, nya bisan pangagin pangabulayan ko ni Trutudo nagparamalas ako sinisang kabudlay para lang nga makapangani sini. Makapabata siniya sang karniro. Nya ti ari ihalad ko Simo bisan pa nga ako naman ni tani. Galing atag ko lang ni Simo. Muna bla. Hindi ang mapasugot ang Ginoo. Si Abel ya mo palangga kay siling sa ni Abel nya Ginoo. Aring akon patubas ang humay. Halin sa duta nga akon nga ginkalkal. Ginoo, lubos ko ni ginahatag sa imo bilang halad sa akon nga pagpalangga sa imo. Tungod nagasalig ako nga ikaw ang pinakamagagahom sa tanan kag ikaw ang nagahatag sini sa amon. Kundi nagamaton niya sang Ginoo. Di karon siling ni Cain, siling niya daw sobra-sobra kaniya daw. Nya daw ikaw liya pirmi bahal niyang palangga sang Ginoo wari mo ay. Binuno yung isa tungod di patay. Di magutod si Cain kag si Abel, hindi bla? Ti nang balita mo na, si Cain ang isa itong nagpalagyo, si Abel na siya ang nabunan. Okay na, tapos na. Okay. Prosedyo kasi sa radyo, no, sa isa pinunton nga incident diri, no, nga natabo diri sa may area sang banwa sang ibisa na Kabisado John. Driver man no sang motorsiklo pilason matapos nga nabungguan ang layaw nga ido Kabisado John sa banwa niya sang ibisan na Kabisado John. Nagangko na sa kapilatan sa magkatuway nga parte sang kalawasan ang isa ka driver sang motorsiklo matapos nga nakabunggo sang isaya kalayaw nga ido sa barangay Santa Cruz, Ibisan, Kabisado John. Ang biktima gigilala sa kay Jason Onarte 25 anyos kag residente sang barangay Ondoy ining nambitan niya nga banwa at Kabisado John ginapayag nga wala madiparahan asang pagkabok sang ido sa karsada rason kagabangdanan Kabisado John nga ini ang tumampilak sa dalan kag nag-angkono sang kapilasan sa magkatuway nga parte sang kalawasan Kabisado John madasig gagin respondihan ni Onarte o si Onarte sang ginpadapatan sang pauna nga pagbulong kag ginadala sa ospital samtang wala naman matumod kung sino ang nagapalang-iya sininabitan niya nga layaw nga ido Kabisado John. Sige. Ayos. Alright, sige. So muna Kabisado John ato madulong kag sitwasyon na lang sa syudad sang Rojas sa sininga mga tinion Kabisado John no nagapadayon sa gyapon ang pagbubo sang ulan kag way puhay ang humalin panligad kaysa tuno sa pag-asa Kabisado John. Mayara kita sa namutikan nga low pressure area Kabisado John gani sa pamakuturan magalalong ang tanan-tanan sa sining low pressure area sa karon suno sa ton nga pag-asa Kabisado John. Kagamula nato madulong nga report direkta diri sa syudad sang Rojas. Ini ako po na patrol ini si Kabisado John sa balitang serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report kag informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka. Nakadala sa aton oras mga Kabistado 57 minutos na ang nakaligad sa alas 12 ba? Damo pa gamay na oras ta ba, no? This time sa kita sa mga balita kag information nagikan naman sa kay Kabistadong Vincent Biliano may do top 1 kuno nga wanted person dakpan sa may banwa sang Ahoy. Anong kaso yan man? Di-check na to ng mga balita kag information nagikan sa kay Kabistadong Vincent Biliano. Standby ka mo kay dugay-dugay i-check na to si Kabistadong Bonnie Somblingo kag Kabistadong Aaron Rifuyo sa situational report no sa palibot sa ato sing syudad. Lakip na ang balita may kang tanan sa drug by bus operation naman no sa distrito sa Arevalo mga 400,000 more or less no
nga balor sang Shabu ang natigayon naman nga madakpan. Bistado! Una-una to na mga balita kag informasyon nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano sa sini nga mga tinion mga kabistado. Bistado! Inang ulat na to no. Ara na, check na to ng mga balita kay informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano. Bistado! Sa Vincent sa report may hapon go. Mayong hapon, kabistadong June. Mauna kita sa sa aton sining mga balita sa lokal, no. So natigayon nga madakpan sa gitingob nga pwersa sang RID6 Ahoy Municipal Police Station kay Kabatuan Municipal Police Station ang ginakabig nga top one most wanted person nga taga Ahoy, no, sa may Iloilo International Airport mga alas 10 ang takna sang gabi. Ang suspect ang ginakabig top 1 wanted person na si Romel Banyes Consultado, 39 anyos, soltero, kaga residente sang barangay Pili, Ahoy, Iloilo. Ang suspect ang gindagdagan sang warrant of arrest sa pagbayular sang Article 266-A o kon sa kaso nga pag-rape o kon nga rape, no, nga gin-issue ni sa sala ni Honorable Judge Mauricio A. Gomez sang branch 71 sang Regional Trial Court 6 na wala sing piyansa nga ginrekomendar. Sa karon kabisarong John ining suspect ang nakahunong na sa custodial facility sang Ahoy Municipal Police Station agud mahatagan man sang nagakaigo nga disposisyon. Samtang sa dugang panaton nga mabalita, may ginpatigayon nga drug by bust operation kagabi mga alas 8 ang takna sang gabi dira sa may barangay Poblasyon Ilawod, Barutak, Nuevo, Iloilo kung sa diinti nadakpan diri ang magka-live-in partner nga mo sanday Roem Gumbay kag Claire Laglag lunsay residente ini sang nasambit nga lugar. So magluwas sa mag-live-in may ara man nadakpan, no, nga kanday Anisito Bidia kag Andro Bidia. So kay amo isla ang mga kaupod sa sining mga subject sa ginpatigayon ang ining drug by bust operation. Ako ning duwa niya ni ka ro na da. Ning duwa ka mga bidiya nga ni. Bali mga mga pag-conduct sang sang sining drug by bust operation bali ara sila sang natabuan kabisadong John. Okay. So nakuha sa sa sining mga suspect ang nagabalor isa ka sa plastic sachet, no, or isa ka sachet sang suspected shabu nga nagabalor sang 1,000 pesos bilang ni siya buy bust items. Samtang nakuha man dugang ang pila ka mga 8 ka mga sachet sang suspected shabu nga nabulubanta nagaabot sa may estimated value na 81,000 pesos, no. So karon ang ining mga suspect ari-ara na nakahunong sa Barutak Nuevo Municipal Police Station kag magapangatugang ini sila sa kaso na pagbayular sa sa sining Republic Act na 9 ang ako na Republic Act bilang nga 9165 na ako anti illegal drugs, no. So samtang ini ang ginmonitor sa mga kapulisan sa sulod sang isa ka semana nga pag-monitor sa sining mag-live-in partner nga karonti arestado na sang aton sini nga mga otoridad kabisadong John. Kasamtang ma-update kita sa sining same registration as of January 11 kabisadong John, masobra na sa 17 ka milyon ka mga successful registrant sa ang nakarehistro na sa ila sini nga mga SIM card, no. So sa aton sini nga suno sa NTC ang dito diri nakalabot na or ang dito telecommunication bala kabisadong John mayara na sa 1,565,802 ka mga nakaparehistro na. Samtang sa Globe mayara na sang 64,786 na ka mga nakaparehistro. Sa Smart may ara sang 8,367,752 na
ka mga successful registrant ang nakaparehistro na sa ila sini nga mga SIM card kabisadong John. So all in all, so yara na sa 17,698,340 ka mga nakaparehistro na sang ila sini nga mga SIM card kabisadong John, or nayara na sa 10.47% ang nakaparehistro sang ila sini nga mga SIM card kabisadong John. So matandaan nga nag-umpisa ining SIM card registration sa Disyembre 27 sa tinalikdan nga tuig kag ini matapos ang ginpirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos na mangin isa ka ining Republic Act 1193 no kon ining SIM Registration Act bilang hatagman proteksyon ang katuyuan siniti maproteksyonan ang mga subscribers sa mga nagalagaw nga mga text scams kag text spams kag mga call sa kabisadong John. So madumduman nga ginulan ang ining registration o SIM registration sa mga batikos kag mga reklamo sa una nga adlaw sini kay ti suno sa NTC nati may yara nga mga kuan bala mga sa mga OTP kuan bala ka traffic kay sa kadamo-damo ka luyag magpa-register, so ginakula ang ilang password do naga-delay bala normal na ang kalimbawa sina nga ina bala ang sa isa ka kwarto bala puno-puno sang tao ti magwa sila sa pertahan, di pwede nga magtingob, dapat isa-isa lang ti amo nang natabo daw nag bottleneck sila. So muna siya may registration traffic. Yes, so ti subong daw okay naman so why naman okay problema naman. subong kay why na nagdinaguso, pero basta sa una nga adlaw natural na ang tanan-tanan nga mga una kuno masakit mong, di ba? May istorya na mong. Galing green joke hindi lang naguro. Ang istorya sina kundi nagpangasawa ang nagkuan ba bagong kasal ti nang namangkot ang bata ang tatay gili hambal siyang tatay sa bata nga babae bata imong nyanak. Sila niya makuan kamo mong nya mahanimon kamo first night nyo subong sang imo bana. Nya kun ang mabatyagan mo gani sila nga masakit, makanta ka lang sang bayang magiliw. Pero, niya kung manamian ka na gani, kantahan mo sang Fly Me to the Moon. Tiyan na siyang ulihi, una-una gid, gapanilag. Niya manilag ako ni sagwa sa pertahan, siya naka. Kundi ara na sa tubang, batian sang tatay, una nga kanta sang bata, sila niya, bayang magiliw, ay nak, sakit nak, nahinaya lang to. Ano siyang uli, kadua, daw na namian ng bata. Siling niya, fly me to the moon. Siling niya, sige niya ba? Siling niya mayo. Ano sa gulo isang dugay? Daw na batyagan sang bata na masakit. Tapos manamit. Abi mo kung anong kantaya? Ano? Siling niya, fly me to the moon. Ang tanan-tanan kuno basta una masakit. Tiyan mo man ang natabo sa kwan nga natabo sa SIM Registration Act nga ini. Ti siyempre kay pinakauna, kundi siyempre natural lang na nga magginutok pero ti subong daw okay naman hindi bla. Daw okay naman na nila. Matawhay na subong kay ang imo ning numero na parehistro mo na ne? As of now, kapisadong dyan, wala pa man kay parehistro na kay basin na ako kapatawag si mo hindi ka nakabalita bla. Ako ni na pang rehistro ko na ni tanan-tanan, so isa na ko da sang na kwan naisip sa 17 million nga ina. So bali amo ni no 180 ka adlaw ang ginatag sa aton sini sa National Telecommunications Commission kag sa DICT agod gati maparehistro ang ining aton sini nga mga SIM cards no. So bali matakop ining registration sa may Abril 26 no kon April 26
2023 no. So nagapandam ang DITC diri ngati sa mga SIM cards nga wala pa nakaparehistro, so dapat na magparehistro na kay hindi na sila magatag extension mo pag abot sa amo na nga petsa sa April 26 sa 2023. So automatic ang tanan nga mga SIM cards nga wala nakaparehistro ma-deactivate kabistadong John. Okay, sige. So far mo nang madulong nato nga report direkta sa may probinsya sang Iloilo, ini si kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid kabistadong Vincent Villano. Mga balita nagikan sa probinsya sa Iloilo this time. Sa ilo kita sa mga balita nagikan naman sa kay kabistadong Aaron Refugio. Ini may kang tanan sa drug by bus operation nga gin hiwat subong ila mga adlaw dira sa may distrito sang Arevalo. More or less mga 400 mil naman nga balor sang illegal nga druga ang nadakpan sang ato sini nga mga katapo sang kapulisan. Bistado! So i-check nato na mga balita kaga information nagikan sa kay kabistadong Aaron Refugio sa sini nga mga triyon. Kabistadong Aaron sa report may hapon. Go ahead. Yes, Right. kabisado John. Kahapon hadlaw no naging kasa naman nga drug by bus operation ang team sa ako ng Regional Police Drug Enforcement Unit 6 dra sa may barangay si Arevalo, kabisado John, alas 5:45 sa hapon. Ining subject person na muging kilala kay Mark Anthony Castillo, 92 anyos, ng Zone 2, San Juan Mulo. Taga Mulo naman, kabisado John. Ining si Castillo ang nabaklan sa isa ka plastic sa skate, kung may unod siyang binapatihan Cebu, gamit din kami sa John ng by bust money nga 20,000 pesos. Kag na-recover pagibri sa iya nga posisyon, ang 11 pagid ka mga plastic na may unod siyang binapatihan Cebu, kabisado John. Kag sa pagtapos na sa inventaryo, dres ang aton niya mga operatiba, no, ang standard price ang tawag sini sang Shabu nga nakuha sa iya nagabalor sa 408,000 pesos kabistado John. Dako na mga lapit-lapit naman medya milyon ng pili-bili sinao. Yes, kabistado John. Hasta subong daw ay pagid ma-identify ko sinong ilang handler dire no. Daw nakabig naton nga daw kuan bla inang drug group leader no. Daw ay pagid. Uway pagid kami sa John. Oh. So kahapon medyo bunok ding ulan tigil sulay naton to. Kaya mo saksihan gid naton ang kadamo naman sa mga plastic kami sa John sang may unod yung napatian siya bo. Kaya mo lipay man kita nga nahagan-hagan ako natapna man diri ang bisan mga sinintimos dire. No, at least hindi na maglaptop pa sa ibang pang lugar kag makaabusar sa mga pamatanon kag kung sino pa maning mga posible niya nga maapektuhan sa sining illegal nga droga kabisanon John. Okay. Kag kabisanon John ining update rin sa nag-gintiro nga tawag sini sa Market vendor? hindi gadadlaw. So si alias Barok sini kabisadong John kaagi ini siya by bus no at iniyang konfirmado ni Police Major sila Misang Grines nga kaagi ni siya by bus. No, kag tol sini siya ini sa tuig 2016 top 2 most drug personality ni siya. No, sa may station level. Ining si alias Barok. No, sa pagpadayon pagid ni Police Major Sangrines, no, kag suno man niya sa may City Forensic Unit o Consoko, ang nakuha dito nga anom sa fired cartridge duha ka fired bullet kag isa ka before fired bullet kag tawag sini ginapatihan no ang 9mm ang ginagamit nga pusil di sa paglutang patay diri kay Barok no kag sa karon no gina-recommendar naman isang sa hepe o kung si Police Major Sangrines gina-recommendar sa subject for autopsy examination para matulid gid kung ano ang cause o kung anong kabangdanan sa iyang kamatayon. Sige. Okay. Yes, yes, sa kabisanon John, bantayan karon sa aton nga mga tigpalamati, no? O kung tigtalanaw, ang opening salbo sa mga mga tinion, mag-aumpisa. Subong alaw na, tob-tob alas 6 ang gabi,
dra sa may Iloilo Freedom Grandstand kabistadong John. Okay. Amo na bantayan sa aton nga makauturan ha kay aton na nga i-cover live subong hapon. Yes, kabistadong John. Amo na naman tulong ato nga balita direktamente sa syudad sa Iloilo. Ini naman si kabistadong Aaron Repoyo basta balita kag serbisyo publiko. Radyo Bistado. Salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Repoyo. This time sa ilo kita sa mga balita naman nagikan sa kay kabistadong Bonnie Somblinggo. Sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo kay man subong may mga pila ka mga area siguro nga ginpanikaw ang traffic bangod sa sining pagahiwaton nga opening salvo sang Dinagyang Festival 2023. Check na to na mga balita kag informasyon nakip na mga situational report nagikan sa kay kabistadong Bonnie Somblinggo. Sa sining nga mga tinion mga kabistado no dali gidang kay kabistadong Bonnie Leo Kubi gatawag kita si imo no para nga makakuha sang information direkta sa no sa syudad sang Iloilo subong nga mga tinion para nga mabalaan sa ato sining nga mga pumuruyo. Bon. The number yung dial de liwaton tabi isa pa katawag. Okay. Taligid lang kay prober kita magbaton sang report nagikan kay kabistadong Bonnie. Shout out anay sa iba naton nga mga viewers no diri sa ato sining pagpangalagad sa kay Eunice Gumban. Shout out kay Dailin Gamusa, kay Mike Mendez, Idol John Mike Mendez, Belgium, Europe, watching News Iloilo City. Wow. Thank you so, sa mga kay Mike Mendez no direkta sa Belgium mga kabistado no sa kay Arlene Gayuma maayong hapon. Shout out man kay Laila Altilio Hiroche. Alas 5 kuno sa kagahon gulit subong to sa may Belgium mga kabistado no. Kay Chris Padrones F. Cormida kapanamit sila sa drama ba sa kay Jan De Los Santos, kay Michael Magbanwa, Chris Padrones, sa kay Zos G. Idol pa shout out mati kami din ni Boss Marit sa Ormarte sa shout out ta sa gabi may kanding ko di ama shot okay din Espinosa de Los Santos shout out man kay sino pa kay Yazi Yans, kay Sansky Sans no, kay Florelisa Misarua, Peter Standarte kag sa kay F. Cormida. Yan na karon sa piyak naton linya si kabistadong Bonnie Somblinggo sa situational report nagip na mga pila ka mga information diri sa pagahiwaton nga Dinagyang Festival opening salvo. Sadong Bonnie sa report. Good afternoon, go ahead. Mayong hapon na kabistadong John no, yari kita subong sa tunga-tunga sa pagitusuon sa syudad sa Iloilo kabistadong John. Ara kagid sa kuan ha, ara kagid sa tunga sang sa tunga sang tagipusoon sang syudad sang Iloilo ha. Yes, heart of the city. Okay? Okay. No, makita nato sa sining mga tinion ang aton nga mga kauturan kag mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Ay labi na gid ang mga nagatrabaho no sa gobyerno nga opisina kag sa mga estudyante na nagalakat-lakat na kabistadong John no at pa mga alas 12:30 ging close na ang mga dalanon no diri sa may syudad sa Iloilo dira sa may lapit dira sa may Gisano City no dira lang asda ang astada ang jeep sang mga di pasayro nga jeep na magaliko na sila sa may tinda lapas sa kabistadong John no hindi na sila makasulod kay man karon masugod na ang opening salvo sang iban naton nga mga tribo no kalain mga tribo nga nag-rentra diri sa may Iloilo Dinagyang Festival kabistadong John. Subong man close man ang area sang diri dapit sa may PT1 bala no diri sa may San Agustin no close na dira ang jeep asa na dira sa may Infante Mulo no sa may dira sa may flyover no subong man naglibot man kita gagina dito sa may
sa may super area, Oh. ang jeep dira lang asa sa may Robinson, no, Kabisadong John. Oh. Liko naman sila, balik naman sila sa ilang ruta, no. Lakas naman ang mga tao. Sulod diri sa may syudad sang Iloilo, diri sa may downtown, no. Ilabi na gid ang mga estudyante naton, temprano pa, wala na klase ang iban nga eskwelahan nga nasulod diri sa may area, nga po sa din close temprano pa Kabisadong John, no. Sa sini mga tinion, makita naton nga preparado na ang mga kapulisan sa pagbantay sa pagbantay sang kalinong Kabisadong John, no, agod nga alikawan ang mga hindi dapat nga mga elemento sa kalainan, no, mga isa diri snatching, no. So amo ini ang ginabantayan sa iban nga magbintaha sa mga kauturan naton, no, samtang nga nagalakat ginasunod, ginatuot ang bag sang mga kauturan naton na Kabisadong John. So sa sinima tinion, wala na Gaulan, no. Gaulan subong why? Ay kanami na may isang chimpo Kabisadong John, Ati no. mayo gid, very good. Nagyon ang panahon sa paghiwaton nga opening salvo sa sining hapon na Kabisadong John. So Ati mayo gid. kanina medyo nagwisik-wisik ang magamay nga daliti sa subong kataway kag manayanaya ang kalibutan na Kabisadong John, no. Do Okay. way naman siguro hindi naman siguro ni mag-ulan Oo. do way naman Sabay si pa? mga dalagko, no. Do hindi man ni maitong gid ang panganot sa sini mga tingon Kabisadong John. So gabay pa hindi magulan kag mag-enjoy ang mga kauturan naton, no, sa sini nga opening salvo sini nga hapon na Kabisadong John. So amoy ni iba na nga nagasulod ang mga motorsiklo lang, pero pili lang ang nagasulod diri Kabisadong John, no. Sa tagsa ka entrance may ara na standby nga traffic aid. Upod ang kapulisan yang deploy sang Iloilo City Police Office Kabisadong John, no. So may amaya, mga kwan, no, may mga pagpangrikisa nga ginahimo nga ato sini nga mga pulis kung magsulod ka sa gate sa mga ginpangsaradaan naton nga mga dalan. do wala Why man? masinging Ate, kwan, sige. no, do way masinging Kay kansilado na subong mo. plaster dire. Subong kansilado na ang PTC4 Bochiringon. Ang permit to carry firearms outside residence hindi na pwede madala subong, hindi na pwede kag Yes. waay na ginakwan, waay na gina-honor sa aton subong nga mga pulis, meaning bisan may PTC4 pa imo nga pusil, once nga dalon imo diri sa syudad, hindi pwede gina kag dakpon na sa aton nga mga pulis tungod kay kansilado subong ang PTC4 para sa Iloilo City. Yes, Kabisadong John. Okay. Ate pagkatapos ang dinagyang balik naman na sa normal. Balik na mas no? normal. Hasta man na sa pizza 22. Oo, gani man, no? Okay. Kung why ka man lang sang kundi sa syudad nga magdadara gid man sang armas man, no? So amo ni makita naton sa sini mga tinuod na Kabisadong John, taga Pusod, may ara pulis, no? Kada pusod may ara pulis. Yes, Kada no? pulis may pusod man. Gani. No? Amo niya, Okay, no? Sige. Nakapreparan man na May at naton least yung nga mga mabalan kapulisan. sa aton nga mga pumuluyo kung diin sila pwede kaagi kung diin sila pwede makaagi sa kung may mga salakyan sila bla. Kung why man lang importante inyo nga mga transaksyon sa syudad, hindi lang ka mausulod sa syudad. Di amo gid, no? Sa temprano man ging kuan na ni, ging pagwa na sa mga media kag social media ang pag-close kang area sa sini mga tinihon na Kabisadong John. So Okay. amo ni na ulat-ulat na lang kita, malibot-libot kita anay, magsikyar sang ibang pagid nga dalanon, no, kana ano na ang sitwasyon sang iba, no, Kabisadong John. So amo ni, no, ang madulong naton na observation na report, no, direkta diri sa may tunga-tunga sa tagitusoon sang syudad sang Iloilo, no. Ako naman inyong Kabisadong Buni Sumlingo, basta balita kag serbisyo publiko.
Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid kabistadong Boni Sumblinggo, no? So sa ato sini nga mga kauturan nga gusto maglagaw sa syudad Bistado! kung may man lang kamo importante nga mga ulobrahon di sa syudad, mga transaksyon sa syudad, siguro nila kamo magkadto anay, mas mayo gid, no? Pero kung gusto ka mo maglantaw sang aton sini nga opening salvo ato dito pagahiwaton sa may aton sini mga kabistado nga kwan, no? Sa aton nga ining Iloilo Freedom Grandstand, no? Dito kamo kadto kay dito pagahiwaton ang ato sini nga opening salvo, pwede kamo klantaw to, pero kung daw way kamo gana magkadto ka magpagutok to, tune in kamo karon dugay-dugay sa aton sini nga subscribe kamo o hindi gani follow kamo sa aton sini nga Facebook page ang John Kapulot News Live o kung ang Radyo Bistado hindi gani subscribe kamo sa Radyo Bistado YouTube channel kay makita ninyo na karon live ang ang ining pagahiwaton nga opening salvo dito sa may Freedom Grandstand, no? So hindi kamo kung hindi na kamo gusto magpagutok, dra nga nalang kamo lantaw sa inyo sini nga tagsa ka mga sa inyo nga tagsa ka mga cellphone o kung sa inyo sini nga mga computers nga kay hatagan magkamo sina sang notification kung mag-live na kami karon sa pagahiwaton nga dinagyang festival opening salvo mga kabistado. Bistado! Okay? So katapusan, no, pang shout out nato sila nga mga kabistadong viewers sa kay Raymer John Franco Tives, inang shout out, no, sa kay Nicolas Jimenez, shout out Cindy Pupo, Junjun Esteban, ang sa kay Macjan Galan, kay Junjun Esteban, kay Mary Ann N sa South Korea siya, si Noriel Martisano, no, si Lenx Morales Gatso, Kizuna Ramen, sila niya maying hapon Idol Maninoy, okay lang ihada maying hapon man, Dailin Gamusa, sila nga ayos gid idol, angayan ka magdrama. Kay sino pang ibande nga mga viewers naton, si Hernie Doriza, no? Thank you. Oy, thank you gid sa nag-send sang 100 stars, no? Hindi ko maknalis ko nung ngalan mo kag apelyido kay daw medyo inchik ni o Arabo, pero anyway, thank you so much, no, sa imo sini nga gin-send nga 100 stars, no? Sa kay MG Tiloy Galarpi Calambro, shout out man, okay? Ari pagid sa ilo kita sa sa Radyo Bistado, no, sa GCNL pabi lantaw ta kung may nagkalabilin pa si Verna Salvilla, F. Cormida, kag si Sani Palite Felarca, watching from Dumalag, Capiz. And dire kita sa aton nga mga YouTube channel viewers, no, sa Radyo Bistado YouTube channel. Kay Alma Hiralo, idol, good day. Sanon ang dinagyang haw. Sa kwan, ang highlight namon is sang dinagyang festival 2023 is January 21 and January 22. Okay? Sunod semana kay Jimmy Caniedo, good noon idol John and to all live viewers of Radio Bistado. Sa kay Sinonoy Siokon, good afternoon idol, tuod gid na basta wala ka kwartada sa Pilipinas, wala gid. Amo gid na nga gabaka-baka gid ko para may kwarta ako. Budlay na idol, simuon ka lang. Mo gid usto gid na, no? Okay? So salamat kay sa ato sini nga mga YouTube inang Radio Bistado YouTube subscribers, no, kag viewers. Salamat gid sa inyo sini nga pagpag-upo diri sa ato sini nga pagpangalagad. Way kita tiempo diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngana sa ato sini nga mga reporters. Bistado! Upo naton sa ato sini nga technical partner sa ato sini nga digital platform architect. Upod kay kabistadong Richard Merebeles. Bistado! Sa kinanda na ko naman abyan sa kahanginan ang iyo idol sa kahanginan, Idol John Alujado Kapulot. Salamat sa pagpamati. Mayang hapon, Western Visayas, Philippines, and world. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpako, diri sa syudad sang pag
paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton